Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 19, tuig 2022, Lunes, anom na lang kadlaw, kagapasko na. Ini ang bombohan ay sauto kag ini, si Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Kaso batok sa mga suspitsado sa Estancia Massacre, gindismiss sa Provincial Prosecutor's Office. Sa dugang pa nga mga balita, Mayor Jerry Treñas gapangayo sa nga piho nga petsa kung saan makayong depektoso nga ungka flyover. Public Safety Transportation Management Office ginmanduan sang alkalde nga magbulig sa pagdiliher sa dalagan sang trapiko. Sa dugang pa nga mga balita, Regional Director sa Police Regional Office 6, Police Brigadier General Francisco, pabor sa no muzzle taping kay mapakita kag mapatunaan ang disiplina sang kapulisan. May post-game analysis man kita karon sa bago gilamang nga nagatakop nga FIFA World Cup 2022 kung sa din nagkampiyon diri ang Argentina. Nakumpleto na sa karon ang pagkahari ni Lionel Messi sa patag-iya sang football. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, disgrasya sa dalanon sa Banwa sang Saraga, isa ang patay. Kag sa aton sini nga ipabombo mo segment, dugang nga reklamo sa sining wedding coordinator. Ano nga mga reklamo pag inidugang bantayan diri sa aton sini nga pagpangalagan kag mayaram ang kita karon sang Christmas around the world. Diri sa aton sini nga pagpangalagan paano ihan magasaulog sang Pasko ang mga taga Denmark. Bantayan sa pagpalayag sa bombo aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sini karon nga mga kabombo, week number 5 na kita. Week number 5 na kita sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may cash! Siyahan pa! 6 million pesos sa nationwide ang kabugusan sininga premyo iga panagtag sa palabuton sininga Enero 21 aton siniya nga grand draw. 1 milyon ka pesos ang nagahulat nga premyo sa panibag-o sininga mangin katapos ang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Sinuayhan ina, ikaw na bala ina? Di kung gusto mo mangin milyonaryo, gusto mo magdaog sa daily draw, was-was na himo sa imo sinima entries para nga may chance man ikaw nga magdaog. Detalye sa mga nagapauna kag mga mainit nga balita, bantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar, wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malik
Tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Disyembre 19, taong 2022 at 6 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong areas of convergence na posibleng atakihin ng New People's Army o NPA kasunod ng pagkamatay ni Communist Party of the Philippines founder Jose Maria Sison. Binabantay na po yan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere umaasa na magtatapos sa 2023 ang COVID-19 Public Health Emergency. Ang Civil Service Commission tatanggap na ng aplikasyon para sa March 2023 examination. Umapela sa mga interesadong aplikante na huwag hintayin ang deadline. Positivity rate ng National Capital Region bumaba sa 13.9%. Ito namang executive session ng Senado kaugnay ng pagbili ng COVID-19 vaccines, itutuloy pa rin ayon sa isang senador. Sa ating international news naman, itong North Korea kinumpirma ang spy satellite test para sa paglulunsad sa April 2023. Sa ating pong sports, balitang defending champion na Golden State Warriors muling nagpakitang gilas makaraang matalo ito sa nakaraang laban kontra pa rin sa Philadelphia 76ers noong Sabado. Ang Minnesota Timberwolves tinambakan ang katunggalin nitong Chicago Bulls sa katatapos pa lamang na laban. Habang itong mga nagamit naman na venue sa FIFA World Cup, pwede raw gamitin na yan sa ibang sporting event. Itong final match ng World Cup, itinaon talaga daw sa Qatar National Day. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita, inanunsyo ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na pansamantalang sususpindihin ang pagproseso at pagpapalabas ng mga warrant letter mula Lunes, Disyembre 19 hanggang Sabado, Disyembre 31 ngayong taon. Ang nasabing mga guarantee letter ay para sa assistance to individuals in crisis situation o AICS program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Sinabi ng kagawaran na ipinatutupad nito ang pansamantalang suspensyon sa Department of Social Welfare and Development Central Office upang matiyak na mababayaran muna ang mga guarantee letter na nauna nang inilabas. Pinayuhan ng kagawaran ang publiko na maghintay ng karagdagang anunsyo sa kanilang website at social media account kung kailan magpapatuloy ang pagproseso at pagpapalabas ng mga warrant letter. Dagdag pa dito, ang assistance to individuals in crisis situation ay isa sa mga programa sa ilalim ng Protective Services Program ng departamento na nagbibigay ng pinansyal at material na tulong, suportang psychosocial at mga serbisyo ng referral sa mga indigent o nasa crisis na mga individual at ang kanilang pamilya ayon sa pagsusuri ng mga social workers. Sa ilalim ng Memorandum Circular No. 15, sinabi ng departamento na pinasimple nito ang pamaraan ng pagpapatupad at itong eligibility form at mga kinakailang dokumentaryo at ang mga kaukulang otoridad sa pag-aproba sa central office at field maging sa satellite offices. Una rito, inihayag ng kagawaran na naglabas sila ng updated guidelines sa pagpapatupad ng AICS para matiyak ang mas mabilis at mas mahusay na paghahatid ng tulong. Pinanindigan ng gobyerno ang desisyon nito na ang mga purong electric vehicles o EVs lamang ang maaaring magtamasa ng zero import duty privilege sa loob ng 5 taon dahil ang hakbang ay nilayon upang hikayatin ang mga pamumuhunan sa infrastruktura ng electric vehicles. Partikular na ang mga charging station, ayon yan sa Department of Trade and Industry. Sinabi ni Department of Trade and Industry Undersecretary Seferino S. Rodolfo na ang executive order na nag-aalis ng mga import
import duty sa purong electric vehicles ay inaasahang ilalabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa panahon ng congressional recess. Ang executive order ay inaprubahan na ng Cabinet Level Trade and Related Matters o TRM Committee na pinamumunuan naman ni DTI Secretary Alfredo E. Pascual, at dahil dito ay inaprubahan na rin ng National Economic and Development Authority Board na pinamumunuan naman ng Pangulo. Gayunpaman, sinabi ni Rodolfo na ang executive order ay nagbibigay ng isang review clause upang masuri ang saklaw ng mga produkto sa isang taon pagkatapos ng pagpapalabas ng nasabing executive order. Ipinaliwanag niya na ang hybrid electric vehicles ay hindi isasama sa zero duty import privilege dahil hindi kailangan ng hybrid charging stations na tinatalo ang layunin ng executive order na hikayatin ang mga pamumuhunan sa electric vehicles infrastructure. Dagdag pa dito, ipinaliwanag ni Rodolfo na ang pinakalayunin ng ahensya ay makamit ang mga pangarap na maging electric vehicles manufacturing at assembly hub sa ASEAN. Una na rito mga kabombo at ka-Star Nation, hinimok ng mga dayuhang grupo ng negosyo ang gobyerno na gawing mas inklusibo ang nakaplanong pansamantalang zero duty privilege sa pag-import ng mga electric vehicles sa pamamagitan ng pagbubukas nito sa lahat ng mga bansa. Samantala, ang Civil Service Commission tatanggap na raw ng aplikasyon para naman sa isasagawang examination sa taong 2023 at may apela po sa mga aplikante. May report si Bombo Annalise Soberano. Inanunsyo ngayon ng pamunuan ng Civil Service Commission na simula sa December 22, 2022 hanggang sa January 25, 2023, tatanggap na ang Civil Service Commission ng mga aplikasyon para sa mga nais kumuha ng March 26, 2023 Career Service Examination Pen and Paper Test kapwa para sa professional at sub-professional levels. Bukod dito, magkakaroon din ang Civil Service Commission ng Special Application Period mula December 14 hanggang December 21, 2022 para sa mga examinee na nakansela noong March 15, 2020 at nagnanais na kumuha ng naturang examination sa March 26 sa halip na kunin ang kanilang refund. Paalala ni CSC Chairperson Carlo Alexi Nograles, ang pagtanggap ng applications ay first come first serve basis kung saan ang bawat Civil Service Commission Regional o Field Office ay maaring magpasyang ihinto ang pagtanggap ng aplikasyon kahit bago pa dumating ang itinakdang deadline kapag naabot na nito ang target number ng applicants. Sinabi ni Nograles, inaasahan ang pagkakaroon ng malaking turnout ng examinees para sa susunod na taon at ang Civil Service Commission ay nagtalaga din ng 86 testing centers para sa darating na exam sa Marso. Pahayag pa ni Nograles, mas marami ang ma-accommodate na examinees at mas maraming pagpipili ang lugar kung saan sila nais kumuha ng exam. Inatasan na rin ni Nograles ang lahat ng mga regional field office ng Civil Service Commission na maghanda para sa pagdagsa ng mga aplikante simula sa unang araw ng filing, lalo na't marami rin sa ating mga kababayan ang nag-aasam na makakuha ng eligibility at makapagsilbi sa pamahalaan. Pinayuhan din ito ang lahat ng mga interested applicants na huwag nang hintayin ang huling linggo o huling araw ng pag-file ng application. Ngayon pa lamang, maaari nang makipag-ugnayan sa mga CSC regional at field offices upang malaman ang mode of filing at procedures na angkop sa kanilang lugar. Para sa kumpletong detalye ng application requirements at procedures, ang CSC PPT applicants ay inabisuhang basahing mabuti ang Examination Announcement Number 11, 2022 na nakapost sa website ng Civil Service. Sa kabilang dako, patuloy na pinaalahanan ni Nograles ang mga kawani ng pamahalaan sa kanilang tungkulin ng maayos na serbisyo publiko. Pakinggan natin ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles. Build stronger ties with other local government units, discover best practices, and listen to each other. Have an end in mind that all of you here have the power to bring about positive change that you want to see in your respective communities, and in turn, the whole country. Ang pahayag ni Civil Service Commission Chairman Carlo Nograles. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo!
Sa karagdagan pang mga balita, dapat palakasin ng gobyerno ang suporta sa lokal na sektor ng agrikultura matapos na pagbain ang taripa sa baboy, bigas at mais. Yan ang hiling ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG President Rosendo So. Ang mga retail na presyo ng imported na bigas ay nananatili sa humigit kumulang na 42 pesos sa kabila ng pagbabawas ng taripa noong nakaraang taon, habang ang lokal na bigas naman ay ibinebenta ng humigit kumulang 38 pesos hanggang 40 pesos. Anya, hinihikayat umano nila ang pagtulong ng gobyerno dahil sa pagbaba ng taripa upang makatulong na din sa lahat ng mga magsasaka ng ating bansa. Dagdag niya, kaya umano sinabi na dapat bilisan ng gobyerno ang pagpapalabas ng ipinangakong 6,500 fertilizer subsidy na hindi pa nila matatanggap, habang ang sinabing pagbaba ng taripa ay magreresulta sa 5 billion pesos na pagkalugi ng taripa sa bigas at 10 bilyong piso sa pagkalugi naman sa baboy. Kung matatandaan, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order No. 171 na nagpapalawig sa pansamantalang pagbabawas ng mga taripa sa mga piling kalakal upang mapawi ang inflation. Pumalo kasi sa 8% ang inflation noong buwan ng Nobyembre na kung saan ito na ang pinakamataas mula noong Nobyembre taong 2008. Samantala po, itong Department of Health naman tiniyak na ang pagpapabakuna kontra COVID-19 ay hindi lamang daw limitado sa isang vaccination site, ito kahit saang parte ng bansa. At may-report si Bombo J.C. Galvez. Tinitiyak ng Kagawaran ng Kalusugan sa lahat ng publiko na hindi lamang limitado o nililimita ng ahensya ang pagpapabakuna sa iisang vaccination site at ito ay kahit saang parte ng bansa. Sa press briefing ng Department of Health, ayon kay Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere, na ang vaccination anya ay portable kung saan maaring magpabakuna ang isang individual kahit wala sa listahan sa naturang vaccination area kung saan ka nagpapabakuna. Pwede magpabakuna through walk-ins kahit saang mayroong bukas na vaccination sites. Dagdag pa, kung ang isang individual ay nagpabakuna na sa Maynila at umuwi ng probinsya na nais magpabakuna, hindi na ito pinagbabawalan ng ahensya dahil sapat naman ang vaccine sa bansa. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Our vaccination is portable. So halimbawa, ikaw ay nasa Maynila ngayon dahil nandito ang trabaho mo, you can always go to any of the health facilities in the city of Manila and you can get yourself vaccinated. Kung halimbawa, umuwi ka sa probinsya, sa Bicol, galing kang Maynila at doon mo naisipang magpapabakuna ka na, tatanggapin ka pa rin. Hindi na po tayo katulad nung naunang panahon, nakakaunti lang kasi yung bakuna, kaya yung mga nakalista lang o di kaya yung mga residente lang sa area na yun ang binibigyan. Ngayon po, in any facility, we have an open door policy. Sa lahat ng pupuntahan nyo na gusto nyo magpabakuna, you can go there and have yourself vaccinated kahit hindi po kayo taga doon sa lugar na yun. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Kung matatandaan noong kasagsagan ng pandemic, pupunta lang sa vaccination site ang magpapabakuna kapag nakatanggap ng text message na nagsasabi kung saan at anong oras ang kanyang vaccination slot. Halimbawa na lamang sa Maynila, Manila Covax ang magte-text sa mga residente at kailangang ipakita sa vaccination site ang mismong text message. Bawal ang screenshot lang at kung na-delete mo ang message, kailangan mo maghintay na lang sa susunod na schedule. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or rice choco. 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Sports. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa iba pang mga balita, bumaba sa 13.9% ang positivity rate o ang bilang ng mga taong nagpositibo sa coronavirus 2019 disease sa National Capital Region. Ayon kay Octa Research Group na si Dr. Guido David, ang bilang ay isang 0.5 puntong pagbaba mula sa 14.4% sa rehiyon noong December 10. Anya, mukhang umuurong daw ang BQ.1 wave sa panahon ngayon ng Christmas holiday, ngunit patuloy pa din na inoobserbahan ang pagtaas ng positivity rates sa Bataan, Laguna at Zambales. Sa labas naman ng Luzon, tumaas umano ang positivity rate sa Misamis Oriental na may 13.8% mula sa 9.8%. Kaugnay niyan mga kabombo, ang mataas na positivity rate sa Aklan na 23.8%, Palawan na may 23.6% at Zamboanga del Sur na may 26.1% ay kanila ring inoobserbahan. Liban nito, ang mababang positivity rate ay iniulat naman sa Capiz, Davao del Norte, Iloilo at South Cotabato. Maigpit pa ding pinapaalalahanan ng publiko ay walang bahala ang patuloy pa din kumakalat na COVID-19 virus sa ating bansa. Bombo Sports News. Kasunod nga ng pagtatapos ng FIFA World Cup 2022 na isinabay sa Qatar National Holiday ay sinasabi ng gobyerno ng Qatar na magagamit pa rin daw itong mga sports facilities, itong mga hotels na ginamit ng mga atleta sa mga susunod na taon. Sinabi po ni Bombo International News Correspondent Melchor Omanito Jr. mula sa Qatar na sa katunayan hanggang sa ngayon daw ay hindi pa rin nawawalan ng pag-asa itong gobyerno doon sa pagnanais nilang mag-host dito pa rin sa Olympics sa 2032 para magamit pa rin itong naturang mga sporting centers maging yung mga venues. Baliban dito ay mga stadium gaya ng Stadium 947 itong kanilang i-dismantle at itong proceeds yung kikitain kapag ibinenta po ay nakatakda namang i-donate. Kung maalala, isinagawa itong match ng Argentina at ang defending champion of France kasabay nga ng Qatar National Day kagabi. Ito po ay en grande yung pagdiriwang doon dahil nagkasabay itong Qatar National Day maging itong final match ng koponan ng Argentina at ng defending champion of France. Todo pa rin naman ang pagdiriwang ng bansang Argentina sa pagkapanalo ng koponan na siyang kauna-unahang World Cup title ng football superstar na si Lionel Messi. Samantala, itutuloy pa rin umano ng Blue Ribbon Committee ang pagsasagawa ng isang executive session kaugnay ng pagbili ng pamahalaan ng coronavirus disease o COVID-19 vaccine. At ang una nang sinabi ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Francis Tolentino na ang executive session ay para maibahagi sa kanilang mga senador ang nilalaman ng mga non-disclosure agreement o NDA ng gobyerno sa vaccine manufacturers. Dagdag pa ng senador, pag-uusapan rin nila dito kung saan napunta ang mga bakuna. Iginiit nitong bagamat sinabi nila Department of Health o DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere at dating Finance Secretary Sonny Dominguez na maliit na porsyento lang ng mga bakuna mula sa national government ang hindi nagamit at uusisain pa rin nila ang 44 million doses ng COVID-19 vaccines na nasayang para hindi na ito maulit sa hinaharap. Samantala, iginiit naman ni Tolentino na isa sa mga positibong naging resulta ng ikinasa nilang pagdinig nitong nakaraang linggo ay ang pagsasabi ng Department of Health at Department of Finance na sakaling bibili ulit ng mga bakuna ang gobyerno ay gagamitin na nila ang mga Solicitor General para magkaroon ng abogado ng pamahalaan sa pakikipagsundo sa mga vaccine manufacturers. Giit naman ng mambabatas, mas mainam na mga abogado ang nakatingin sa mga kontrata para mapag-aaralan itong mabuti at hindi maaagabyado ng ating bansa.
Samantala pa yung areas of convergence, yung mga matataong lugar po na posibleng atakihin ngayon ng New People's Army kasunod ng pagkamatay nitong Communist Party of the Philippines founder ni si Jose Maria Sison. Todo yung pagbabantay ngayon dyan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. At may report si Bombo Marlene Pajerno. Bombo Gerald, Bombo alay sa patuloy ang ipapatupad na seguridad at mahigpit na pagbabantay ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines doon nga sa mga areas of convergence o yung mga lugar, vulnerable na mga lugar na posibleng atakihin ng New People's Army. Ito nga ay kasunod pa rin ng kamakailan lang na pagpano ng founder ng Communist Party of the Philippines na si Jose Maria Sison. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar ay sinabi niya na bagamat walang nakikitang banta ang kanilang hukbo hinggil sa mga posibleng pag-atake ng New People's Army ay sinasabi nila na hindi pa rin sila mag-aatubili na umaksyon kung kinakailangan. Aniya, sa katunayan pa nito ay nagpapatuloy rin ang pagbaba ng bilang ng mga kasapi ng nasabing rebeldeng grupo na batay pa sa data ay umaabot na lamang sa 2,112 ang bilang ng kanilang total strength. Kaugnay niya, narito pang bahagi ng ating panayam kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar. We see no threat yet because of the development that happened. Sinabi ko na kanina yung pag-decrease significantly ng activities nila. And if ever they will try, we are ready to face them so that we can perform our mandate of protecting the state. Yan ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Samantala sa bukod naman na pahayag ay sinabi ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na magpapatuloy rin ang kanilang pagpapatupad ng batas at mga operasyon para sa kaligtasan ng publiko habang pinapanatili pa rin ng aktibong posture defense laban sa mga terrorist actions at criminal activities ngayong holiday season. Kaugnay nito ay una na rin sinabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa panayam pa rin niya ng Bombo Radio na magasagawa din sila ng mas mahigpit na random inspection, patrolling at iba pa bilang bahagi pa rin ng mahigpit na pagbabantay sa seguridad ng Pilipinas. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala po, nagpahayag ng pag-asa si Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na matatapos na raw itong estado ng public health emergency dahil sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa susunod na taon. Ginawa ng opisyal ng Department of Health ang pahayag matapos sabihin ng World Health Organization noong Miyerkules na umaasa sila na ang COVID-19 ay hindi na magiging pandaigdigang emergency sa kalusugan sa isang punto sa 2023 at hinimok din po nito ang China na magbahagi ng impormasyon na maaring matukoy kung paano ang pandemya itong nagsimula. Anya, ang Department of Health ay lubos na umaasa dito at sa susunod na taon ay makita na itong pagbabago sa public health emergency sa ating bansa. Kung lalahanin ang State of Public Health Emergency sa Pilipinas ay idineklara noong buwan ng Marso taong 2020 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng Proclamation No. 922, ang estado ng Public Health Emergency ay nananatiling may bisa at epektibo hanggang sa alisin o bawiin ng Pangulo. Kasalukuyan ding nasa ilalim ng state of calamity ang bansa dahil sa coronavirus outbreak matapos itong palawigin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos hanggang December 31 ngayong taon. Una rito, hiniling ng Department of Health na maipasa ang panukalang magsisilbing batayana ng pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic kahit matapos na itong deklarasyon ng state of calamity.
Samantala, tiniyak ng Interagency Council for Traffic o IACT ang mas maigting na operasyon laban sa mga pasaway na motorista lalo ngayong Pasko. Sa pahayag ng IACT, ito ay dahil na rin sa muling pagsigla ng laman ng lansangan. Ayon pa dito, nagliparan na naman ang mga pasaway na driver sa Metro Manila. Sa katunayan, isang linggong operasyon ng IACT mula December 12 hanggang 16 ay pumalo ng mahigit 127 na mga drivers ang nahuli na karamihan ay mga riders sa Monumento, Caloocan City at Commonwealth Avenue, Quezon City na walang suot na helmet o patuloy na gumagamit ng substandard helmets. Ilan pa sa nahuli ay mga public utility vehicles o PUV at private vehicles sa Ayala, Makati City na hindi sumusunod sa traffic signage, illegal terminal, walang rehistro at may depektibong turn signals at sobra-sobra kung magsakay ng pasahero. Kasunod pa nito, muli namang nagpaalala ang task force na pairalin ngayong Kapaskuhan ang pagiging magalang sa daan at may pakundangan sa kaligtasan ng kapwa motorista. Inihayag naman po ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines na nagawa nilang tapusin itong panibagong resupply mission sa mga tropa ng pamahalaan sa barko ng Republika ng Pilipinas o BRP Sierra Madre na nakaground sa Ayungin Shoal. Sa kabila po yan ang patuloy na pag-nino at hamon ng mga Chinese militia sa barkong pang-supply ng Pilipinas. Ayon kay Major Cheryl Tindog, itong tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines Western Command, isinasaalang-alang umano nila ito bilang isang encroachment sa territorial na tubig at paglabag sa mga karapatan sa soberanya ng bansa. Idinagdag niya na habang ang mga sasakyan na pandagat ng China ay hindi makakagambala sa misyon, sila ay patuloy na nag-aayos upang mag-resupply. Idinagdag niya na ang mga radio challenges ng China ay nag-claim na ang dagat malapit sa barko ng Pilipinas ay nasa ilalim ng jurisdiksyon ng People's Republic of China na pinahihintulutan na lang may hatid itong mga supply at nagbabala sa pagdadala po ng mga materyales sa konstruksyon at hindi papayagan ang mga ito. Kaugnay niyan, ang mga supply boat ng Pilipinas sa kabilang banda ay tutugon naman at magpapatuloy sa kanilang planong ruta sa kabila ng mga hamon. Kung maalala noong Abril, hinarang ng China ang entrance ng Ayungin Shoal gamit po ang mga lambat at lubid at nagtalaga ng mga sasakyang pandagat ng milisya ng China na paulit-ulit na nagbabala laban pa rin sa pagdadala ng materyales dito pa rin sa naturang konstruksyon. Ang oras po sa buong kapuluan, 26 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Sa ating international news, nagsagawa ang North Korea ng isang important final phase para sa pagbuo ng isang spy satellite na nais tapusin sa buwan ng Abril sa susunod na taon. Ang paglunsad na inilabas isang araw matapos ihayag ng militar ng South Korea at Japan ang nakahiwalay na paglulunsad ng dalawang intermediate range ballistic missiles patungo sa silangang baybayin nito. Ang National Aerospace Development Administration o NADA ng Pyongyang ay nagsagawa ng pagsubok sa Sohae Satellite Launching Station nito sa Hilagang Kanluran upang suriin ang kakayahan nito sa satellite imaging, data transmission at ground control system. Dagdag dito, isang sasakyan na may dalang mock satellite na kinabibilangan din ng maraming kamera, image transmitter at receiver, isang control device at isang storage battery ang pinaputok sa lofted angle na 500 kilometers o 311 miles. Una na rito, sinubukan ng Pyongyang ang satellite system sa ilang paglulunsad ng rocket at sinabi ng pinuno na si Kim Jong-un na ang pagtugis nito sa isang spy satellite ay nilalayong magbigay ng real-time na impormasyon sa mga aksyong militar ng Estados Unidos at mga kaalyado nito. Bombo Sports News. Paki-update tayo dito sa mga games dyan pa rin sa NBA at may report si Bombo Victor Liantino. Muling umarangkada ang defending champion Golden State Warriors sa katatapos pa lamang na laban nito kontra sa Toronto Raptors sa score na 126-110. Nag-init kaagad ang paghisimula ng laro matapos magpaula ng Warriors ng 36 points dahilan upang manguna ito sa first quarter ng game at magtuloy-tuloy ito hanggang ikatatlong quarter.
Umiscore ang 23-year-old shooting guard player ng Warriors na si Jordan Poole ng career high 43 points at umalalay naman si Klay Thompson ng 17 points. Hindi pa rin nakapaglaro ang star player ng koponan na si Stephen Curry makaraang masugatan sa nakaraang laban kontra Indiana Pacers. Sa ibang game naman, tinambakan ng Minnesota Timberwolves ang koponan ng Chicago Bulls sa score na 150-126. Pinangunahan ni Anthony Edwards ang Timberwolves at umiscore ito ng 37 points, 7 rebounds at 11 assists. Nasayang rin ang diskarte ng center player ng Bulls na si Nikola Vucevic matapos sana nitong makapagtala ng pangkalatang score na 23 points, 9 rebounds at 5 assists. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Itong Canadian singer-songwriter na si Carly Rae Jepsen Broadway feels na sa kanyang bagong music video na Surrender My Heart, at itong Miss Universe Philippines na si Celeste Cortesi handa na raw dito pa rin sa lalapit na Coronation Night, at ma-report si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, handang-handa na ang pambato ng Pilipinas at Filipino-Italian na si Celeste Cortesi sa nalalapit na koronasyon para sa Miss Universe. Dumating si Cortesi sa United States para sa kanyang final leg training at halos isang buwan na lang kasi bago ang Coronation Night na gaganapin sa susunod na buwan sa New Orleans, Louisiana. Target rin ni Cortesi ang ikalimang Miss Universe crown para sa Pilipinas. Kasunod ng mga panalo ni Gloria Diaz noong 1969, Margie Moran noong 1973, Pia Wurtzbach noong 2015 at Catriona Gray noong 2018. Dati nang kinatawa ng Filipino-Italian na si Cortesi ang Pilipinas sa Miss Earth 2018 pageant na nagresulta sa pagiging top 8 ng modelo. Buong pwersa naman ang suporta ng kanyang pamilya at mga fans na maiuwing muli ang corona sa Pilipinas. Samantala, ang Canadian singer at songwriter naman na si Carly Rae Jepsen na nagpasikat ng kantang Call Me Maybe ay nagbahagi ng Broadway-inspired video sa kanyang bagong single na Surrender My Heart. Ang kanyang bagong kanta ay bahagi rin ng album na The Loneliest Time na inilabas noong buwan ng Oktubre. Itinatampok ng Surrender My Heart ang isang buong palabas sa Broadway at nakaset up ito bilang isang multidisciplinary artist na pumapasok nang wala sa shot sa teatro. At yan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko sa Nigeria ay isang masayang kaganapan ng pamilya, isang oras kung saan maraming mga miyembro ng pamilya ang magsasama-sama upang ipagdiwang ang Pasko. Isang tradisyonal na pagkain sa Pasko doon sa Nigeria ay kabilang ang karne ng baka, kambing, tupa at manok. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 6 days to go na lamang bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 33 minutos na nakaligad sa takna sininya las 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Before kita magbubo sa mga dalaguan kag mga nagapauna nga mga balita, mabubo kita na isang papremyo, cash asiyahan kag balde-baldeng groceries kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon sa mga taga Barangay Burgos Mabini Street, Lapas. Burgos Mabini Street, Lapas, ang niya sininga proof of purchase Silver Swan Sukang Puti. Sino dira ang 58 anyos? Damo 58 anyos dira sa may Burgos Mabini Street, Lapas. Pero nagaisahanon lamang ang nagapangalan sa kay Irene Espinodida. Irene Espinodida, congratulations! Tagdaog ikaw sa 1 to Panalo Part 21 na promo daily draw
nagahulat na diri sa imo Ma'am Irene ang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sa gift pack. May anom ikaw ka oras agod sa pag-claim sa imo sining premyo. Ginlawag ikaw ni Bombo Cham las 33 minutos nakaligad sa takna sining las 12. Salamat, congratulations sa Irene Espinodida sa Barangay Burgos Mabini Street, La Paz. May proof of purchase nga Silver Swan sukang puti 58 anyos. Sa ngaton sining daily draw ang gintambungan sa ngaton sining FDA representative si Ma'am Mary Jade S. Tan. 34 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sinima entry sa para iya sa week number 5 sa nga 1-2 panalo part 21 promo. Balde-balde pa premyo na may cash siyahan pa. Nagahilapit na ilang ang aton sining grand draw sa Enero, no? Una nga bulan tani hambalon ko Bombo Chris ang tuig 2023. Sa bulan sang Enero 21 tuig 2023 aton siniya nga grand draw. Sinuayhan ang masunod sining mangin katapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Kabay na nga ikaw sa aton sining mga kabombo sa daily draw naton ang wala nangin mapalaron. Now, nga mga entries from week number 1 tubtob week number 7 ang qualified sa gyapon para sa aton siniya nga grand draw. Kani hindi ikaw mapaslawan, di ikaw madulaan sang pag-asa. Kay kun way ka malawagan sa anom sini o kun pito iya ka week daily draw naton sa aton sini nga mga kabombo base ang imo sini nga swerte yara iya sa aton sini nga palabuton nga grand draw. Standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon driman sa aton sini karon iya nga pagpangalagan. Ginalagat-lagat naton sa sini matinion ining kopya banwa sang ang kopya sang joint resolution, no, sang prosecutor or provincial prosecutor's office. May kantanan karon sa sining 3 counts of murder nga ginapasaka batok sa mga masunod. Jefron Paruhinog E. De La Rosa, Jix Paruhinog E. De La Rosa, Michael Porras Michael Porras E. Gatila, Michael Kiachon E. Alfante, Benson Llamado E. Chu alias Moy, kag anom ka mga Jando. Hibaloon naton karon sa aton siniya nga mga kabombo, no, sa findings kag discussion kung ano bala ang ginalantaw diri karon sa Provincial Prosecutor's Office, no, sa pag-dismiss sa sining nasambit karon nga triple murder case sa Estancia Massacre. Ang detalye sini panumbalikan naton sa dili lamang madugay gani, no? Sit down, no, sa aton sini nga mga kabombo, just relax dira kag magtutok diri sa pagpalayag sa mumuanay sa uto kay pagbalikta aton sini nga pisa-pisahon matapos ginamang ang pila ka importante nga mga panumdum. Oras ang Pasko, panahon sang selebrasyon kag pagkinasadya. Apang bangod sa kasakoon sa mga preparasyon sa okasyon, kung kaisa, makahatag manini sa aton sang kakapoy o kon stress. Yari ang mga pamagi agod mabulong ang stress sa tion sang Pasko. Magpamati sa Christmas songs. Sino walang hindi mabulong sa mga ambahanon sang Pasko? Magprepara sa imo paborito nga Christmas playlist kag patunuga kung ikaw ang daw nakabatyag na sang stress. Magluto sang imo paborito nga Christmas menu. Ang pagluto sang imo paborito nga pagkaon ang makalikaw man sa imo, ilabi pa kung ini imo gen preparar para sa imo mga pinalangga. Magpain sang oras nga makapahuway sa madamo nga mga hilikoton sa Pasko. Mahimo ka nga makalakat-lakat o kung makahangaw-hangaw sa palibot, makatulog sa makadali, magpamati sa mga matahong nga drama sa Bombo Radio o kung sa mga pinili nga musika sang Star FM. Bangod malamig ang panahon sang Pasko, manami maghigop sang mainit-init. Samtang nagapahuway ka, maghigop sang mainit nga kape, gatas, tea o kon tsokolate, samtang nagabasa-basa sang imo paborito nga libro, kagiban pa nga mga blasahon. Nagapamagan man sang balatyagon ang pagbulig sa iban nga tawo. Mahimo ka nga magpakig-angot sa simbahan o kon sa mga volunteer groups, kag magbulig o kon magupod sa ilang mga gift-giving activities.
magpain sang oras sa pagpangamuyo kag sa pagpamalandong sa kahulugan sang Pasko kag sa kalipay nga dala sa aton sang pagkatawo sang Nenyo Jesus sa Bethlehem. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna sininya. Last 12, balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Insufficient evidence. Amoy ning nakita sa Provincial Prosecutor's Office. Rason nga tigin dismiss ang kaso sa ila siniyang level. Ining kaso nga triple murder case batok sa mga sospitsado. Nga pasakaan sang nasambit sini karon iya nga kaso sa aton sini matag palamati batok diri sa napulo tanan ka mga personalidad sa aton sini karon iya nga mga kabumbo ti Jebron Parohinog, Jix Parohinog, Michael Poras, Michael Kiachon, kag Vincent Yamado, kag may anom ka Jando, 11. Sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati, gin-dismiss ining kaso sa aton sining mga kabombo bangod sa lack of evidence or insufficiency of evidence sa aton sinikaron nga mga tag palamati. Now standby kay aton sining iplastar sa dili lamang madugay ang dugang sining mga impormasyon kag balita na tuhoy sa sining development sa Estancia Massacre mga kabombo. Ano bala ang pahayag diri sang Provincial Prosecutor's Office nga kung sa din nagpahayag sila nga kulang ang mga ebidensya sang complainant batok sa sining mga ginpasakaan sang kaso sa aton sini mga kabombo. Ang nagtindog bilang complainant amo Sanday Police sa Colonel Noel C. Alinio, SITG or Special Investigation Task Group Commander, Police Lieutenant Colonel Raymond T. Celoso, SITG Interagency Coordinator, Iloilo Police sa Provincial Office, Flover Fernandez, Ibilhera, Femi Bosque, Catalonia, kag Jose Ranil Libaw, Santos, sa mga complainants. Ang mga respondents, amo na itong ginlawag na ito na kagaina sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Standby kay i-check naton si Bombo Cherry Sumagpao sa dugang pa nga mga impormasyon na tuhoy sinikaron sa sining development sa Estancia Massacre murder case. Adriman sa aton sining pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Kumadumduman pa Setyembre 14 sang natukiban ang bangkay sang tatlo ka mag-abyan sa may Villa Panian, Estancia, Iloilo. Samtang isa diri karon ang lone survivor nga nangin na respondent man sandig sa aton siniya mga pulis. Check ta si Bombo Chari Sumagpao. Bombo Chari sa report, please come in. Kumpirmado no kung dismiss na gidman sang Iloilo Provincial Prosecutor's Office
ining panumbungon sang mga complainant ini natuhoy sa kamatayon sang 3 ka mag-abyan nga ginbansagan nga estansya massacre didto sa may barangay Villa Panian sa banwa sang estansya Iloilo kung sa diin patay diri ang 3 ka mag-abyan nga si Floyd Fernandez, JP Bosque kag si Mark Libaw. Kung matandaan sang aton ni nga mga kabombo, September 14, 2022 natabo ining estansya murder case kag sang November 18, 2022 around 4:30 PM ini siya, November 18, 2022 mismo sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office gin-file ni Police Colonel Noel Alinio ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office ang murder case batok sa 5 tanan ka mga suspetsado nga sila ni si Jevron Paruhinog E. De La Rosa. Ining si Jevron Paruhinog E. De La Rosa kung matandaan sang aton nga mga kabombo, siya ni ang lone survivor kung sa diin upod sang 3 ka mag-abyan sang ini sila nasapuan patay sa Isuzu MU-X didto sa may barangay Villa Panian sa banwa sang estansya. Lakip man diri sa mga ginpanghingadlan nga suspect amo si Jix Paruhinog E. De La Rosa, magulang ini siya ni Jevron Paruhinog, ikatatlo si Michael Porras, ikaapat si Michael Kiatson E. Alfante, kag ikalima si Benzen Llamado. Kag may ara pagid ni sang 6 pagid ka mga jando nga ginpasakaan man sang kaso. So gin-endorse ining kaso sa Assistant Provincial Prosecutor's Office kay Attorney Mina Duremdes kag 3 ni ka-count sang murder ang ginpasaka sa 5 tanan ka mga suspetsado kag 6 ka mga jando kag ining pag-file sang complaint kung matandaan natapos alas 8:20 na sang gabi sang November 18. So subong lamang gid nga adlaw December 19. Amo ni siya pag diri na nabalaan nga ining reklamo, ining panumbungon nga ginpasaka sa may prosecutor's office, amo ang gin-dismiss na sa 5 gid tanan ni kasuspetsado kag 6 ka jando. So damo ni sang ebidensya kag mga complainant affidavit nga ginpangpasa ang mga sworn affidavit sang mga estansya PNP Bombo Champ may ara man final investigation reports nila, mga kopya sang certifications nga may ara sang excerpts halin sa blotter sang estansya Municipal Police Station, mga pictures sang lawas sang mga bitin, mga pictures man sang estansya Police Station kung sa diin ara ang respondent nga si Jevron Paruhinog, upod ang iyani nga legal counsel si Attorney Hector Chodosyo, upod man ang former na estansya Municipal Police Station Chief of Police si Police Lieutenant Amado kag si Police Major Guardaya. Di may ara man isang mga judicial affidavit nga ginpasa si Jevron Paruhinog, ini mismo taken September 15, 2022 kag October 12, 2022. May mga mugshots man, may ara man sang mga kopya sang security cameras, mga CCTV footages kag judicial affidavits man sang pamilya sang mga biktima. Pamilya ni Mark Libaw sang affidavit sang iya nga tatay ni Jose Raniel Libaw, affidavit man ni Kagawad Rene Barbacion kag ni Reynante Santiago, sila ni ang mga witnesses nga ara mismo sang natabo atong Villa Panian Estancia Massacre case. Sila gini ang duha ka witness si Kagawad Barbacion kag ang security guard nga nag-agi nga nakasakay sa tricycle si Sir Reynante Santiago. Damo pagid ni nga mga affidavit mo halin man sa utod ni Floyd Fernandez, halin kay Ma'am Charlotte Fernandez, sa iya pagid ni nga nanay kay Ma'am Flover Fernandez, sa nanay man ni GP Bosque kay Ma'am Femi Bosque, kag sa fiancé mismo ni GP Bosque nga si Isabela Veronica Dazon. So damo pagid ni may ara mga kopya sa mga deeds of sale sa fishing vessels, mga satellite pictures kung sa diin nasapuan ang lawas ng mga biktima, mga inventory, kopya sang mga evidences nga ginpang-collect kag mga chain of custody ni, mga kopya sang firearms identification kung matandaan to nga daan ti ang kopya Bombo Champ sang integrated ballistic information system nga ti ang pusil ang bala or ang slug sang bala ni nga mga nasakwan sa lawas ang mga biktima iya sang kalibre 45 tapos ni ara pagid sang 9mm nga nasakwan man dito sa sulod sang salakyan sang Isuzu MU-X kung sa diin nasakwan ning 3 ka mga biktima kag damo pagid ni nga mga
ebidensya. So kumpleto ni tanan mga statements ni Reynante Santiago, statements ni Kagawad Barbasyon, statements ni Clover Fernandez, statements ni Ma'am Nika Dazon, ni Ma'am Femi Bosque, ni Sir Arthur Canizo, kag ni Teresita Maru, sila ni ang mga personnel sa nga estansya MDRRMC nga ti amo ni ang nag-rescue sa tatlo ni kamag-abyan. Statement ni SFO1 Jim De Guzman man, team leader ni siya sang estansya fire station, nga amo ang gintawgan ni Sir Santiago, isa sa mga witness ang nag-inform nga ti may amo na may aksidente, may natabo dito sa may barangay Villa Panian. Ngara man ni nga statement ni Dr. Perdoy Superficial nga siya ni ang doctor on duty sa may Jesus Colmenares District Hospital sa may Banwasang Balasan, kung sa diin ang mga biktima dito ginpangdala pagkatapos ang nasapuan ini sila sa may barangay Villa Panian. Statement ni Ma'am Charlotte Gail Fernandez, kung sa diin naglambal ini siya ngati dito nila na discover siya ni ang naghatag sang mga kopya sang mga loan agreement sa tunga ni Floyd Fernandez kag ni Jevron Peruhinog Bombochamp. Siyempre, ang affidavit man ni Jose Raniel Libao, ni Sir Libao nga tatay ni Mark, nga nagahambal ini siya nga ang iya nga bata masami driver ni JP Bosque kung diin ini magkadto. So amo to sang time nga to patawag ang iya bata nga si Mark Libao nga mag-drive kaya JP Bosque pakadto sa Banwasang estansya. May ara man isang affidavit ni John Reggie Catalunya. Amo ni siya si John Reggie Catalunya, amo ni siya nagaubra ini siya kay JP Bosque, kag siya ni ang nag-recall kung sa diin tupod ni JP Bosque si Floyd nagkadto sila sa balay ni Jevron sa estansya parte sa mga fishing vessels nga mga issues Bombochamp. Miyara man complaint affidavit ni Bernie Campo. Siya ni siya ang isa ni siya ka barista kung sa diin nakita isa ni siya ka barista nga kumbaga customer niya ni si JP Bosque, kag ini siya ang nakabati kag naka-recall sang transaction sa tunga ni JP Bosque. Bosya si JP? Sa tunga. Baliti si JP may ano nimo, may cafe ni siya Bombo Chari mo? Oo, yes, Bombo Champ, si Bernie Campo, nabatian niya istorya sang iya employer nga si JP Bosque, kag si kagang transaction nanay nila ni Jevron parte man sa isa sa isa ka fishing vessel man nga ginapanag-iyahan sang biktima man. May ara man diri sa statement. Tapos ari pagino sa statement ba ni Bernie Ocampo ni Bernie Campo ang transaction kuno to nila nag-istorya na sa September 12. Si Jevron was with two companions whose names he does not know sa balay day John Paul ni JP. Sa naintindihan niya, si Jevron nag-acto as middleman regarding sa sales ng fishing vessel, but the latter, Jevron, was asking John Paul for additional time to pay the price of the said vessel. The discussion became so heated, this prompted Floyd to order Catalunya to get firearm from his vehicle because a shootout might happen. Tibot silingon sa Setyembre 12, grabe na itong galiya nga baisay ila Bombo Chari. Nga naglabot sa punto palang yang daw basi may tiniruway na mo ito nagambal si Floyd ako atong armas ko sa slakyan be. Kay basi matiniruway kminikron. Roger on that, Bombo Champ, no, Sandigi sa tinaga sa statement ni Bernie Campo nga may heated argument na between sa kay Jevron kagay TP nga mismo si Floyd na nagmando si iya nga magkuha na sang armas ni kay may matabo nga hindi mapaktan Bombo Champ. Okay, proceed. May ara man ni sa judicial affidavit pagid si Police Staff Sergeant Jason Entartigo ini gin-execute niya sa November 17 kung sa diin gin-recite niya ning tanan nga mga nagkalatabo sang
una-una gid nga natabo nila ni nabato nila ang impormasyon ni ini hasta nga natapos gid ang ila sini nga investigasyon. Kaupod naman ang mga pag-interview nila kay Jevron kaga statements man ni Jevron nga ginpanghatag. Siyempre lakip gid diri isa sa mga importante Bombo Champ ang forensic evidences kung sa diin dira makita sa medical legal certificate ni isang tatlo ka mga biktima kung sa diin kay Mark Libaw amo ni nasapuan multiple gunshot wounds sa iya ni nga ulo kag sa iban pagid nga parte nga lawas amo man kay Floyd Fernandez multiple gunshot wounds man sa iya nga trunk kag iban pagid kay JP Bosque multiple gunshot wounds man sa iya nga ulo kag sa trunk. So dito pero Bombo Chari, galibog ang ulo ko. Ngaway diri malakip ang iban sini nga mga pilas bala nga nakita sa medical legal officer. Ang ibutang lang diri mga gunshot wounds lang sa ulo kag sa extremities. Mula na, no? May mga pilas pa ini sila eh. Si Floyd Fernandez niti amo to may pilas pa ni Stiel. May mga tawag si gani, may mga hematoma pa ni, no? Kag abrasion. Oh. Tuway malakip dire. Oh. Roger, and that galing iti cause of death pa lang nakabutang di mo. No? Pero ti ang mga pilas nga na-identify na tumod sa lawas sa aton sini nga mga kabombo na-discuss na naman sa early part sa pagkirita ni isang Estancia Massacre. Go ahead, Chuck. Kay waiga ko, pirara nga akon nga tutunlan. Roger, and that Bombo Champ, kung matandaan isang aton nga mga kabombo, magluwas niya sa mga multiple gunshot wounds nga nasapuan sa nawas sa tatlo ka biktima ni Mark Libaw, ni Floyd Fernandez, kaga ni JP Bosque. May ara ni nga daan niya results sa autopsy bakit sa medical legal certificates nga ti akong matandaan ni si Mark Libaw may ara ni siya sang black eye sa iya nga pihak nga mata Bombo Champ. Si JP Bosque may mga lagob ni amuman si Floyd Fernandez sa ila ni parte nga sa iban nga parte sang ilang nga mga lawas may ara to sa dughan, may ara to dampi sa may tuhod ko na matandaan sa aton yung mga kabombo may ara gito ya sang mga hematoma sa ila sini nga kalawasan. So kadto man nasapuan nga ang pusil nga gingamit sa pagtiro sa tatlo sini ka biktima amo ang iya sang kalibre 45 nga firearm. So sa findings kag discussion Bombo Champ amo diri ang nakabutang sa ginpirmahan sa Iloilo Provincial Prosecutor's Office. Ang ila din nakabutang kun nga gin-dismiss nila ni ang panumbungon ini bangod insufficiency of evidence. Nga sunod ila while ang complainant nagpasa man sang sworn statements kag may statement man ni Jevron inadmissible as evidence ining ila ginpangpasa kay ang tanan nga written statements nag-fail para mag-comply sang requirements para sa isa ka valid extrajudicial nga confession. Dugang pagidira may ginhambal pagidiri sa ila sini nga joint resolution nga ang tanan nga statement ni Jevron nga ipinirmahan are utterly silent. So if he was effectively apprised as well of the rest of his Miranda rights man. So amo ni Bombo Champ tama ini siya kag kun nakabutang diri sa ila nga ginrecall man nila nga naghambal kun si Kagawad Barbasyon ngati si Kagawad Barbasyon amo ning kagawad sa may barangay Villa Panian ngati bag-o yaya ko yan nakitaan ang salakyan kag ang mga lawat ara pa siya sa sulod sang iya sini nga balay kag bag-o yan nabatian ining mga shot. So daw ang suno sa prosecutor wala gid sang witness gid nga direkta nga nakakita kung ano gid man bala ang natabo didto sa may crime scene Bombo Champ. All right. So amo na ang isa sa mga nakita nila nga daw nagpahuyang sa kaso Bombo Chari, but nahibaluan taman since the very beginning
hindi lang kay ginabugusan sang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oras tapos sa pulo nga tawo or officer ang Special Investigation Task Group. As a matter of fact, no? As a matter of fact, ang last count naton sa nagabugos sa Special Investigation Task Group 31. Ti sa 31 sini sa ila, ang iban sila diriti nangin kabahin man sa nga Claire Jergos case. I'm referring to Police Lieutenant Colonel Raymond Siloso. That time major pa lang siya. No? Ang iban sina diri, I do believe nga nagabugos sa SITG, siyempre may mga abogado manada sila. No? Waay gid sang may kita nga posible mangin maigo sila sa technicalities tubtob iya nga ang dangatan sining kaso nga ila sining gin-file iga-dismiss iya sa Provincial Prosecutor's Office. O Muchari? Mo ina Bumbo Champ no ti akon matandaan halin sa pag-umpisa sang investigasyon nga ini at sa naging buslan ni Police Colonel Noel Alinio kaga si syempre nagpalabot man diri si Police Colonel Alinio naghambal nga ti ma-delay ining ilang nga pagpasaka sang kaso sa nagligad nga mga binulan sang siya ang nagpungko bulos kay Police Colonel Adrian Acolyador ang gin-relieve ni Police Brigadier General Leo Francisco mismo, ang Regional Director ng Police Regional Office 6, bangod na hinayan gani si General Francisco sa usad sang investigasyon sang Special Investigation Task Group Palibosper, so nagbulos ining si Police Colonel Alinio. Kag naghambal si Colonel Alinio nga mahinay-hinayan sila, madugayan sila sa pagpasaka sang panumbungon bangod gusto nila sang airtight gid nga investigation kay suno kay Colonel Alinio gusto nila ang kaso nga ipasaka nila nga i-file nila airtight case gid nga hindi ma-dismiss ang kaso kag may probable cause Bumbo Champ. Pero ang resulta subong sang ila sini nga ginpasaka nga panumbungon dismiss Bumbo Champ kag tanan gid nga suspects ubos gid nagala dismiss. So how can you call a complaint or a case nga airtight kay sa extrajudicial confession pa lang sang sole survivor kag later on ginkabing nga suspect wala gani isang nagakaigo sini iyang legal representation but silingon nga ti why ginpirmahan sang counsel ni Jebron Paruhinog. Tapos do kasubong nga ginhusisa lang siya kung anong iya siya mambal, tapos ginlakip na to as affidavit abi. So definitely, Bumbo Chari, hurug paas ginang kaso So, di nang airtight case, di nang quality investigation. Amo lang ni madalas ang utok sang nagabugos sang Special Investigation Task Group? Kaya amoy na ang aton tagid na ginalapot subong Bumbo Champ ang Police Regional Office 6 amo man ang Iloilo Police Provincial Office para ti pangayuan natin ni sila sa statement kay ti nagpasalig din sila sa publiko kag sa pamilya man mismo sang mga biktima nga pag-on ang ila sini nga ipasaka nga kaso kompleto sa ebidensya kag agin pasiguro gid nila yang airtight ining investigasyon nga ginubra nila bag-o nila ginpasaka sa Iloilo Police Provincial Prosecutor's Office. Sa last part, as for the rest of the respondents, namely Jix, Paruinog, Poras, Kiatson, Liamado, kagang 6 Jando, grabe ba, way pagani ni ma-identify ang anong kadyando, dismiss na sila It is immediately obvious that none of the complainant's witnesses could put them in the place where the victims' bodies were discovered, not even Barbasyon, Santiago, or the first responders. Nor is there testimony that these respondents were in Villa Panian before or after the incident. Ti kunti hurog paas man dayon,
Kaya ang ginbasihan sang kapulisan para nga matumod ining iban pa iya nga mga suspitsado, no? Sa aton sini iya nga mga kabombo, among statement ni Jevron o galing kiti pagkuha sining statement pagplastar sining judicial extrajudicial confession siya, why ito iya legal counsel? Ang pagtumod yan niya sa kay Quezon, ang sandig to sa affidavit sa aton sini nga mga kabombo nga kunti gumadumduman nyo ginbayba si Quezon sa may istansya ti sa mo sa nga tsimpo naga kuno abi under custody pas Jevron tumo or he submitted himself dito iya nga magpakustudiya sa istansya PNP sa affidavit yato ti pagsulod ya kuno sa prisuhan or sa station nakita ito sa lakapsel si Quezon tapos nagkurog-kurog siya sa kakulba kay nadumduman niya nga siya amo gining nag-strapping do sa amo no oh. Ti pero sandig iya sa Provincial Prosecutor's Office, why sila sa may nakita diri iya nga mabakod nga ebidensya or mambal naton abi direkta nga maka kunang kilala ko pa pinpoint bala sa sining mga suspitsado Bombochari ti hurog pa sang kaso Kung madumduman ni sang aton yung mga kabombo ti sang petsa lang to linggan nga binulan mo botsa dakpan gid man ini si Michael Quezon sa isa ka bypass pero taga ano gini siya taga Panitan Kapis kay dito siya nadakpan sa bypass sa may estansya Iloilo kag ti base diri man sa October 12 2022 nga affidavit ni Jevron Taruhinog dito iya gin-discuss nga ti nakita niya sa sulod sang selda sang estansya Municipal Police Station ining si Michael Quezon nga ara dito kag dito siya nagdugang pagid sang iya sini nga statement sang iya affidavit nga si Michael Quezon kuno sandig sa iya ang isa sa mga nagbangga sa ila dito sa may barangay Villapanian, Estancia, Iloilo. Alright, now dugang pa sila diri, basic is the rule that to support a conviction there must be more than one circumstantial evidence. Complainants theorize that respondents conspired with one another yet no concrete evidence was presented in support of the same. The records of the instant complaints are bereft of any circumstance which may indicate, much less suggest, that Jake Sporas, Quezon, Llamado, and John Dos know each other or the manner by which they conspired with each other. As a matter of fact, the direct or indirect participation and contribution of each individual in the supposed conspiracy was never shown and established or even alleged with sufficient particularity. Cha? So among bombotsang no so gindugangan pagid din nila nga si Jevron kuno as a respondent sa sining instant nga mga complaints ining mga complainants nagapoint sa statements nga gintang ubra ni Jevron nga either nagakontradict sa physical nga ebidensya kaga kuno ining statement ni Jevron mga lies kuno or unusual and irregular according sa mga witnesses. So sa jurisdiction diri hang suno sa diri sa may joint resolution man sang prosecutor's office nga ang prosecution sang isa ka person nga gin-accused nga nag-commit sang isa ka crime ini carried out sa strength sa nga complainant's evidence and not on the weakness sang former's defense. So hindi mag-allow ang prosecution nga mag-draw sa strength halin sa weaknesses sa nga ebidensya sang defense. So amo ini nga agin dismiss nila ining nasambit nga panumbongon. Ari pagido. Ari pagid sa in their final investigation report dated 18 November 2022, complainants stated there is strong evidence to show that the victims were killed in another location, a first crime scene other than the area near the cockpit in Barangay Panian, Estancia, Iloilo. Hambal sa prosecutor's office, to us, this conveys the possibility that the victims were killed at a place other than where their bodies were found. Whether the supposed primary crime scene is within the confines of Iloilo province or beyond, the complainants did not state. But that is beside the point. The point is,
it would appear to us that complainants are not absolutely certain that the crimes charged herein or any of its element were committed within that territorial jurisdiction of this office. Grabe nga, amo na to nga idanay kag bubuanay isang luminol agent to kag mga kung ano-ano pa to scientific. Grabe na to nga sus Maria kagusip. Do halos tanan na lang to nga tik ginhimo ka Special Investigation Task Group kuno. Pero ti why hurug pa asang kaso? Cha? Di, kung matandaan, nag-conduct sang luminol test sa balay mismo ni Jevron Paruhinog dito sa Banwasang Istansya. Nag-conduct man sang luminol test sa may salakyan sa Isuzu MUX. Kag nag-conduct man sang nasambit nga test sa may ice plant. Dira lang man lapit sa balay ni Jevron Paruhinog. Kay ti para suno sa Iloilo Police Provincial Office sa SITG Palibosfer. Ini para mag-cater sang idea nga ti posible may ara pagid sang iban nga crime scene. Ti magluwas ina amo na ang ginatulod nga ebidensya sang mga complainants diri nga ti base sa autopsy results nga ti ang silingya ni Jevron Paruhinog nga ti gabiyahe sila ginbanggaan sila ni sang duha ka suspect kag ginpang tiro ang sa araya sa autopsy results magluwas sa gunshot wounds ni ara na yang daan sang mga abrasions ni nga naagom ining tatlo ka mga biktima bombotsak. So amo ning ginatulod sang mga complainants kun tani nga posible may ara gid sang iban nga lugar kung sa diin ni ginpang patay ang tatlo ka biktima magbuhat didto sa nasapuan ng sila sa Villapanian pero ini ang wala ginpatihan man sang prosecutor's office. All right. So ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. By the way, Bombo Chari, nakakontak kita sa kay RD, kay IPPO director or even sa spokesperson sa IPPO or sa kung sino man ang kabalo maghambal dira sa Special Investigation Task Group, nakakontak kita sa ilan Si Regional Director Francisco Bombotsang sa Subong wala pa sa gihapon nakabaton sa official nga report halin diri sa Iloilo Police Provincial Office mahal sa SITG Palibosfer wala pa ini siya nakabaton pero nagapasalig ini siya nga once makabaton ini siya sa report mahatag man ini siya sang statement. Si Police Major Bakuya nalabot man naton pero suno siya ara pa siya sa isa ka conference kag ini siya ang magatawag man once matapos naman ang conference Bombotsang. Oho, okay. Kay ti luyag naton mahibaluan kag mabatian man kung ano ang pahayag diri sa IPPO particularmente sa Special Investigation na Task Group kag subong man sa Regional Director no? Sa kapulisan kay ti sila gini ang nagatutok man sa sini nga kaso but nakita naton bala nga mayara sa kakulangan kag do hindi naton bala why kita nag-expect nga may maigo sa teknikalidad bangod nga sa kadamo sa nagabugos sa Special Investigation Task Group mo Chari? Yes, Bombotsang, i-verify nato ni na kagahatagan nato na sang kaathagan halin sa SITG Palibosfer mismo kung ano ang rason nga na-dismiss ang kaso bisan suno sa ila bastog ang ila sinigin pasaka nga panumbungon. All right. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat gida Bombo Chari Sumagpao. Sa aton sining mga kabombo, paano karon paano karon ining sitwasyon sa aton sining karon nga mga kabombo? Kay gin dismiss deny due course sa Provincial Prosecutor's Office. What will happen next? Magapadayon pa ba lang investigasyon sa Special Investigation Task Group or mambal sila nga case unsolved or closed or whatsoever? Paano abi ang mga pangalan nga nadalahig? Anong ginbasihan sa aton sinimang kapulisan? Anong partisipasyon sang iban sini nga mga pangalan?
Jix Paruhinog, Michael Porras, Michael Quiachon, Vincent Llamado. Anong ila sining partisipasyon? Nga nadalahig sila iya sa nasambit sini karon nga kaso sa aton sini nga mga kabumbo. Ti nagalawom kita nga airtight case. Nagalawom kita nga quality investigation sa aton sini karon nga mga kabumbo. Pero tiyang nagagwa sini karon banwa daw kasubong iyang gin-file na lang ang kaso just for the sake nga may ma-file ang kaso para nga hindi na pag-istoryahan ang instansya massacre. Ti paano naton ina hindi pag-istoryahan ang instansya massacre kay 3 ka kabuhi ang nadula sila dira? Hindi ba? 3 ka kabuhi. 3 man sini ka pamilya ang nagasinggitan sa hustisya. Tiyang nagwa sini karon sa aton sini mga kabumbo, nag-file lang sang kaso, bisan nga mahuyang, just for the sake nga ma-file sang kaso, pero expected na nga i-dismiss ini sa nga Provincial Prosecutor's Office. Di kayo na-file ang kaso kang na-dismiss. Granting for the sake of fairness and discussion, nagahambal ang iban sining akusado nga tiwai kami diya, inosente kami. Ti ano na lang tumay? Mansahan ila sining nga pangalan iya, guba ila reputasyon. Halit sa ila sining nga pamilya man. Galakat sila ba niya ti himata na ni amo sinyo? Sila gito galing nagpatay, sila gito nagtiro. Ay, bata na sa ni amo niyo. Buti siya gito galing nagsugo nga pamatyon. Sus. Amo sinabla? Ti mabawi paniayhan? Sa aton sini nga mga kabumbo, subong mabawi pero ang mansa nga natugas pagkatao sa isa iya ka individual nga maulamid and then madismiss malang kaso kay huyang bangod sa technicalities sa aton sini mga kabumbuti, kanugon lang. Nagapanawagan kita nga dasigon ang investigasyon, saway kita sa kapulisan nga do mahinay ang hulag sang investigasyon. Bangod nakita naton sa aton sino magkabumbo, amot ko nakita man sa aton sino magkapulisan, or basi nakita man nila pero do ginalikawan lang nila nga masiplatan. Unlike other crimes or cases nga natabo diri sa Iloilo, may lone survivor, may nakawitness sa kung anong natabo. Tinga naglaghap pa kita iya sang anom ka mga jandos kag kung sino-sino pa to yang aton sini nga ginatutukan. Nga dira sa lone survivor, ako ya sigurado ako nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sining 3 ka mga biktima. Tikon ano na sa kapulisan na dipindi na sa ila. Kay tiya mo nang ila siniya nga trabaho. Pero sa bahin sang pamilya, anayhan kasubo sini banwa nga
na-dismiss karon naging pasaka siniya nga kaso batok sa mga suspitsado. Oh? Na tuman bala ang airtight case, na tuman bala ang ginatawag sini nga quality investigation. Sa aton sinimatag palamate. Tiula tunta kung anong mangin statement diri karon sa IPPO kag sang Police Regional Office 6. Oh? Why pa sang report nga nabato ng IPPO? Butang sila bala opisina diri sa Bumbo. Para nga madasig man sila makabaton sang impormasyon. Anak ng tinapa, Colonel Alinio. 23 minutos na kaligad sa takna sining alona. Pagbalik ta, dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagapangalagad. Si Mayor Jerry Treñas nagapangayo sang piho nga pitsa, exact date sa kung saan og imam lama kayong dipiktuso nga ungka flyover. Ay nagmando na ini karon sa Public Safety Transportation Management Office nga magbulig iya sa pagdiliher sa dalagan sa trapiko. Kaya piktado na kita sinitanan. Dugang sila to. Ti nagahulat pag ito sang dugang Kalbaryo, Kagalantuson, sa bahay niya sa Aganan Pavia sa sining Aganan Flyover. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi
ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kagauman kon nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kon nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas. Sa diin Tus na nakaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check tanay si Bombo Angel tan direktamente karon sa bahin sa nga Iloilo City Hall. Kaya nga aton sining alkalde nagamando na diri or nagapahayag nga nya DPWH dapat nga anyo ko sa nga piho sini nga pizza kung sanugin man bala makayo kung mabuksan ning dipiktuso nga ungka flyover. May kang tanan sila ang PSTMO preparado naman kay ginmanduan ni Mayor Jerry Treñas nga magbulig sa pagdiliher sa dalagan sa trapiko. I-check tabi si Bombo Angel tan direktamente sa Iloilo City Hall. Bombo Angel, sa report, please come in. Bombo Champing mandoan ni Mayor Jerry Treñas ang Public Safety Transportation Management Office nga hatagan sang nagakaigo nga atensyon ang dalagan sang trapiko sa may ungka flyover. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Jack Cunlo, pinuno sang Public Safety and Transportation Management Office, iyaging pahayag nga nag-improve na so far ang hulag sang mga salakyan sa traffic scheme sa Subong nga ila ginasunod Bombo Champ. Bali ang natabo diri ang sa may youth matabo diri Bombo Champ naga-U-turn sa may C1 road after sang bridge ang ining mga salakyan pabalik sa Pavia Bombo Champ. Sa intersection naman sa may ungka flyover bali sa may Pavia ibawaan lapos man sa C1 road Bombo Champ from C1 area sa Hibawaan lapos sa may C1 road sa may Takas bali wala sang left turn from Pavia to Takas area Bombo Champ. So far ini ang gina-implementar nga traffic scheme dira sa may dalom sa flyover. Suno kay Kunlo, isa sa mga rason nga bisan na rush hour kay ina sang aga hindi tuman ang pagginutok sang mga salakyan subong adlaw kay bangod effectively subong ged iba niya mga eskwelahan Bombo Champ nag-start na ang bakasyon sang mga estudyante. Sa observation Bombo Champ suno kay Mr. Jack Muto nga from 3 lanes nga daan lantaw na to nga sa mga salakyan 3 lanes ang gina agyan paglabot sa may ungka flyover 1 lane na lang Bombo Champ. Suno kay Mr. Jack Muto ang ilang nga target nga malabot among mangin maayo ang pagsulod sa mga salakyan paadto sa idalom sang ungka flyover. Bung Bombo Champ hasta sa Christ the King ang mga salakyan so far di ko tama gid man di kagutok after lang sa Christ the King kagang coordination sa Banwa sa Pavia kaga at the same time pag
deploy sa mga personnel ang amo nang ginahimo Bombo Champ agud niya mabantayan ang flow sang trapiko. Duwang pa sang natungdan Bombo Champ, hindi malikawan nga ang traffic sa ilalim sang Ungka flyover bangod sa sitwasyon sinisubong. Apang ang ila na lang pwede gid maobra amo ang temporaryo nga pag-make sure nga makuhulag ang salakyan. And as of today, Bombo Champ, supposedly kung subong gid man 1:30 subong ang pagpakigsapol ni Mayor Jerry Treñas sa Department of Public Works and Highways. And we confirm gid Bombo Champ nga mismo si Councilor Eli Estante ang nag-imbitar sa aton nga magtambong apang ayari kita subong diri sa may NEDA, specifically Bombo Champ, kag naghambal nga hindi pwede kasulod ang media as per information. So, Bombo Champ, yari aton pamatian ang nanging pahayagman ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, as of kayo, nasa nga gano, as of this hour, nag-improve kita dira sa mayong flyover, no? Una, because wala na klase, no, starting today, ang mga schools. And amo na, no, ginapatutukan sa aton ni Mayor Jerry Treñas ang ungka kay kung makita ninyo ang sitwasyon dira Bombo Angel, halin sa 3 lanes. Paglabot nimo sa approach na sa flyover, 1 lane na lang, no? So, kinahanglan na manage natin sa maayo dira para hindi maginagaway bala ang mga salakyan pasulod sa 1 lane, kinaga-imbudo na siya dira, no? So, amo nang limitation sa aton traffic management dira sa area. Pero nga, itong pinaka-target dira Bombo Angel, so far, dira lang ang pila sa salakyan asa lang sa may entrance exit ng Christ the King. Sa una, galabot niya sa may BGMP kag sa may traffic light, no? But subong na dira lang siya hasta sa may Christ the King nga buli, no? So far amo nang target naton kag hopefully sige-sige man ang flow dito going sa Pavia area, and may coordination magita sa Pavia area, and amo na, no, pinaka-target naton because nga may mga limitations kita sa sitwasyon sa lugar Bombo Angel, no? So getting one lang naton nga as much as possible hindi gid siya magtama gid ka lapa sang pagutok sa traffic dira sa area sang Ungka flyover. So for Sir Jack, may arabla traffic scheme o kung ano ang ginasundan diri Sir Jack? Subong amo na ginobra nato, no, since last week upod sa Pavia ang traffic scheme naton nga kung sa diin naga-U-turn kita dito sa may C1 road, no, after sa bridge dira sa may C1 road pabalik dito sa Pavia para continuous flowing lang siya. And amo na, no, sa intersection sa Ungka flyover sa Pavia gina-open naton daahalin sa C1 sa may area sa Ibawan, lapos sa C1 sa Takas area. And wala left turn na din Pavia, pakadto sa may C1 Takas area, may U-turn ka lang diri sa may flyover ayon para malimit naton ang conflict sa intersection sa nga area. So far daw nag-improvement sa compare sa mga nagliligad nga mga simana. Yes sir, how about sir sa may Ungka flyover, Sir Jack? Ano ihan ang mga mangin sistema dira or ano ihan matabo? Gape para bala ko sir sa heavy gid nga traffic dira when it comes sa salubong o kung pag-atubang sa may Christmas and New Year holiday, Sir Jeff? Well, sa subong ang atong sitwasyon, actually naka-focus kita dira, no, sa Ungka flyover, no, since pagbandog gid ni Mayor Jerry Treñas sa aton natutukan na ang area. So that is why muna, no, nga may mga personal kita dira nga nag-organize ang pag-agi sa from 3 lanes to 1 lane. And so far, no, amo na, no, because of physical situations ang area, may mga certain limitations kita hindi gid naton na pwede madala lang sa aton traffic management gid, no. So kinahanglan gid nga ang personnel naton ara lang sa area. Kag amo na nga schemes mo ginobra naton upod sa Pavia, so far naga-effect man siya, no. Hopefully sige-sige, but of course during sa peak hours gid nga ma-increase ang volume sang vehicle, may paglaba gina siya, but with the scheme sa subong nga ginobra naton, bisan paano na nagulo improve siya. Although maghambal kita traffic kay Bombo Angel or heavy traffic, hindi na napakuha da sa area because of sitwasyon sang lugar, no. Ang aton lang is nga mag-continuous moving ang area na kung sa diin wala ba na nagaka-stagnant or nagapundo ang aton flow sang traffic sa area. Bombo Champ, na batian naton ang nanging pahayagman ni Mr. Jack Kunlo, ang pinuno sa Public Safety and Transportation Management Office, Bombo Champ. Yes, no? Why kaging pasulod, Bombo Angel? Actually, Bombo Champ, wala yung pasulod ang media. Actually, as of now, mag-ulang gid. Kay suno sa explanation, Bombo Champ, initially,
Ngati tama kuno ka mga government agency sa manan dito sa babaw kaga pag-ulang gid mo champ nag-abot ang governor sang probinsya sang Iloilo. Nagsulod ini siya diretso Bombo Champ, may mga kaupod ini siya. And amat-amat tagid man nga nagasaka didto ang mga pila ka opisyalis kag mga Si Mayor Arada? Initially Bombo Champ nakita naton di kaina nga ari na di ang mga pila man din niya nga upod Bombo Champ. Kay as per information, si Mama Risa Segovia ma-represent kay Mayor. Pero, amon tawag sini kanyo? Ano-anong istoryahan nila dira Bombo Angel, di ba na parte sa ungka kagaganan flyover? Actually, yes, Bombo Champ, initially dapat nga ila istoryahan ining sa ungka flyover nga ti ano ang ilang explanation update gikan mismo kay engineer Truto. Ang ungka flyover o rangaganan flyover kung mabatian sang media ang ginaistoryahan sa mga opisyalis da makapikto ini sa national security naton. So far Bombo Champ lantaw naton kung ano ang mangin pag-istorya nila diri. If kumabati asad man di ang term nga aganan flyover kung ungka flyover when it comes maka-apekto sa national security Bombo Champ may possibility Bombo Champ nga isa na sa mga ginalantaw nato nga do epekto gid man di kaya ever Bombo Champ dako ini nga damage sa national security kaya with the situation subong sa ungka flyover Bombo Champ ang perwisyo and the possibility nga makahalit gid man di if ever nga wa ta man nila pangamuhi Bombo Champ nga mag-aksidente lang nga tabo dira sa idalong mismo sang flyover Bombo Champ. All right, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Thank you so much sa Bombo Angel Tan. Why man kita be formal invitation ginabi mo, no? Verbal invitation ang hambal ni Kagawad Elistan. Tinga, sige, pwede ka mo katambong. Tig-expectar siya kay iyaman na sang gobyerno, no? Tapos ang pag-istoryahan nila, proyekto sang gobyerno, gamit ang pundo sang gobyerno, pinamalhasan sang taxpayer, mamati kita tutani para isugid ta direkta sa mga taxpayer kung anong nagaklanabo to, kung ano matutuod nga diferensya tigali kita hindi kita to pasudlon. Why man na si Mayor? Why na sa may mamuyayaw nga yuda? Amo siniya sa inyo, kamo nga mabuyayawan Hindi man kami mag-live mamati lang to ya Bombo kung ano na istoryahan nyo to. Do not look kid kamo. Namin ko nga national security nga anong istoryahan nila parte sa threat nga ikarusdak sa ngaton siniya nga gobyerno, seguridad sa ngaton siniya nga gobyerno. Sa aton sini makabombo. Namo sinabla, ang aton lamang sini may baluanta kung ano ang findings sa paglantaw to sang regional construction monitoring council naging pangunahan sa NEDA ara man sa Kagawad Elistante amo man na gusto ta mahibaluan kag kun ano ang plano kag kun anong himuon sa mga government agencies. Imaluoy makamusamon. Kung kamo iya daw sa waay lang sa inyo kag ti katungdalan nyo na nga meeting da. Ti okay man na kay ginahimo nyo trabaho nyo. Pero hindi nyo pagkalimting pumuluyo. Kay tinuig na yang kalbaryo da. Malawig na nga tiyo na nag-antos ang mga taxpayer da. Amo ganing hambal ni Mayor. DPWH, hatagin nyo ako sa eksakto siniiya nga pizza kung saan na makayo da. Sa aton sini makabumbo. Tiwa ay dreaming kita tanan. Kay do kasubong iya ginatago-tago sa mga opisyalis. Daw kasubong, way makugamba nga ginatago-tago nyo Daw kasubong nga dribble-dribble nyo dira. Nga adlok kamo sa International Builders Corporation.
Hadlok ka mo kay Congressman na Jojo Ang? Hadlok ka mo kay Don Punsutan? Pero sa pumuluyo nga nagapabukal sa tinigangan nyo, why ka mo nadlok? Why man ka mo nahuya? Why nyo mabatsagan ang kalbaryo nga nabatsagan sa mga commuter dira sa tagsa ka matagadlaw sa sulod sa masubra na duwak tuig? Hindi ka mo kabatsag kiti gasakay ka mo ya sa privado sining salakyan mo. Kag isa mo lang ya kasit-sit ni gani kambal sa driver, oy! Hindi na magagi sa ungka flyover or near sa ungka kay basi kung may pit kita sa traffic. Yung driver mo yan, mangita malala palagyan. Mangita malala sa sanya ruta nga iba para hindi ka mo na maipit. Oh? Malibot ka malayab, mo si direktor karon matrapikan ni direktor karon. Tapos gikunin karon. Oh. Sana all tani makaamo man na iya ang ordinaryo sini iyang taxpayer, no? Nga sarang makambal sa driver sa ni pamasayro sa lakyan, nong di lang ta na magagi sa ungka flyover, pa na kami magantos para matapos ang agoniya namon. Di pwede ayahan na. Kaya mo na gani subong nagapamangkot kami kagusto naton mahibaluan kung ano ang himuon sa aton sini iya nga mga ahensya sang gobyerno, particularmente sa Department of Public Works and Highways, o karon kay nagbulig na ang National Economic Development Authority, well and good sa aton sinimatag palamati. Ti pro kun way ka mo sa may ginatago sinadaguro sudlan yung da reporter Ramon para ka panilago. 20 o kun 44 minutos na nakaligad sa takna kalaw na. Pagbaliktad ugang mga balita kaga impormasyon. I-check nato ng linya ni Coach Carla Lara para sa post-game analysis sa tunga sa Argentina kag France. Sa aton sining mga kabumbo kung lang tawon mong hampang nila. Do hindi mo ma-imagine kay maghambal ikaw nga soccer o kon football, World Cup. Grabe ang dipinsahan ay tuman ka budlay nga makascore ikaw. Pero sa hampang iya sang Argentina kag France, napakita iya ni Kylian Mbappe, no? Nga amo sinigali kahapos mag-score sa aton sini makabumbo. Tiyamakon mo nag 2-0 sila. Pagka 2-0, nakascore gilayon si Mbappe sang duha ka sunod-sunod, nagpatas sa 2. Nakaskor ang Argentina, napatas pagid sa France. Do kasubong lang na iya nga nagahampang si LeBron James sa piyak sini nga team, tapos sa piyak to nga team gampang man Stephen Curry. Pagtira ni LeBron 3, tirahan man to ni Steph Curry. 3 sulod man. Pero kung si Pacquiao to gahampang yawan sila si Pastor Apollo, si Kibuloy bla, si Pacquiao bla. 92 points, no? Fuerte. 72-year-old most valuable player. 92. 28 kaboy sa 3. Why bukog? YT YT tawag yun YT bis. MVP most valuable pastor. Ginapraktisan ko to gani ang iyang mga shooting muna blaw basi kon mailog-ilog kuman. Anyway, pagbaliktad ugang nga mga balita kag impormasyon tingwan ta si Coach Carl sa aton sini nga pagpangalagad kag may dugang naman din nga nagreklamo, nagpabumbo sa wedding coordinator bla. Sa aton sinimatag palamati sa ipabombo mo segment balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelaw ang supat tig mata,
hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang Lapaz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Balik na diri karon sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa gyapon kaupo nimo Bombot Chama Blanco Hover. Sa sinimatinion kaupo naman naton diri si Coach Carla Lara. Aton sini nga football analyst sa paghatag sa dugang sini nga mga post-game analysis sa tunga sang Argentina kag France. Coach Carl, good afternoon. Welcome naman liwat diri sa aton sini nga pagpalayag sa bombohanay sa udto. Ari naman kita may nga po liwat sa tanan nga tigpalamati isang Bombo Radio Live sa Facebook account kag ang aton mga avid listeners kag sa bilog nga
Pilipinas. Alright. Coach, madirekta na kita dayon sa ginambal sining nga post-game analysis, no? Sa aton sining nga mga kabombo. Amo ning ginatawag nilang pinaka-exciting so far nga World Cup Finals kay tag-as ang score tapos makahalawat-hawat kay nakalabot pa yes punto nga nag-gwalis or nag-3-all ang hampang. Pero ang imo prediction first country to score amo ginang madaog minatuod Coach Carl. Actually sa amo to nga forecast, ang momentum mabiga maga-depend sa ang end game sang hampang ga-rely sa momentum sang First Nation to score. Kay ang confidence draga build up, then actually ang forecast ko is 3-1 or 2-0. That is for France. Pero pag once mag-draw na, magpatas, daw lain ang pacing. Well, just a little overview, dasigong ko lang. For the first half, for the first 5 minutes, the Latin Americans actually nagmanifest sang physical platform of play. First 4 minutes, may nagpabatsyag sila nga, muni sila kasakit sa well, though 3 minutes pa lang to, may foul na to si DePaul. Then may hit, may collision sa goalkeeper nga si Loris sang France. So dito mo makita kung ano ka physical ang hampang sang Latin Americans. Then notice ko for the first half, they were very dominant when it comes to ball possessions, passes, accuracy of passes. Nakita ko nga tama kalayo sang diferensya sang France. Though hindi man sila nga daw ga-adjust sila or gahulat sila, but para sa akon though they were nag-sink in man sila siguro ang pressure kay in the very first place sila ang back to back sila if ever. Yes. So might as well for the second half, I think though may tactical change si Deschamps, which is the manager sa coach ng France. Pinagwa niya mga key players. Actually it's namely si Olivier Giroud kag si Dembele. So these were the goal scorers for the past few games. So, notice siguro, feeling nga, though hindi sila at ease at that particular pace ang hampang, they were very dominated by the Latin Americans. Kag nakita ko pagid ng isa, though naunahan sila tungod sa penalty. Unahan sila dungan. Unahan sila. And to wrap it up, around the 75th minute, may tactical change si Scaloni, the Argentinian coach. Change niya ang iyang key player for the actual attacking platform niya gid. Amutong do start gid sang iyang mobility to attack si Di Maria. So that was the particular time nga wala nakita ako, the last 15 minutes of the game nag-adjust ang France. So nakakuha sila sing penalty. After a minute, pag-regroup, umatake liwat, umiscore. So in that, grabe kadasig sang adjustment. Well, kung ibalikan ko, amo nang ambal ko way before pa sa mga previews ko ding analysis nga si Kylian Mbappe would not be that much as prolific kung waay sing may maayo nga manugpasa siya. Hindi niya kaya nga usually off the ball siya. So first touch is very crucial para sa iya. So that was the time na daw na reactivate siya. Why? Because there is I think 4 changes before the regular time, o 4 or 3 gid pagwa ni Deschamps in Buslan sang kabataan. So grabe ang atake sang France. So kadasig sang turn around sang hampang. Well, sa nakita ko naman, again, mabalik ko sa akong provided nga analysis way before nga Europeans are actually fond of making a total football play. Magambal ka total football play, even di pinsagasaka high press na amugid ng hilig nila. For the first half, dito sila nabulalyaso. Kay ang Latin Americans are conservative type. So sturdy defense. Ang dipinsa ginaya. Why niya commit magtabok sa half line. So pag-counter sa ila sang France, sang Argentina, ang France
ang recovery sang dipinsa kay nag-high press kay ga-atake sila do fund ni sila sang total football. Ang recovery sang extra pass ni Di Maria didto na nagbuho. Then di naka-recover ang dipinsa, might as well nakakommit siya foul. So amo na to dayon sa 28th minute na penalize sila. Then around 8 minutes nag-score na naman ulit si Di Maria. So no makita sabi sang coach na nga once may loopholes ang dipinsa, atake gina yung atake. Why na nadamo storya? Take advantage mo ng loopholes na. So mo to before the first half ends, ang kumpiyansa, momentum, grabe. Luya pako sang friends. Oho. Amo na ganyan balila, coach, sa soccer, abi, sa football, kung makascore na kunong kontra mo 1 or 2, pagka second half, ang iban sini daw nagaka-discourage, Yes. nagalo moral. Pero nakita naton sa France, kaginas ang kagahon lain eh. Well, ang do nagbakod pag sila gani kag do ginutom pag sila kag nga gusto nila makascore makabawi. Kag nagtupagid. Isa man sa nakita ako nga because of this new ruling for the World Cup 2022 nga from a maximum of 3 way before, maximum 3 subs, subong 5 subs ang maximum. Tactically, nagbutang pagid for the second half si Deschamps another 2 young players for the second half. So do na maximize niya do 4 bala, kung correct me if I'm wrong, do 4 gid ka substitutions ang nagamit niya before the end of regulation. Para sa akon tama kadako ang influence ang amo na nga kasi isang taktika sang coach kay it all boils down into a fresh pair of legs. There is a new energizer. Might as well a new playmaker for Mbappe. Kay again, balik ta kay Mbappe, hindi siya ka-perform kung waay sing mayo nga manugpasa siya. Technically ang iya sinada manog assist si Griezmann, ang partner gid si Giroud. So that time 81st kag 83rd minute bala. Duway gani sa ka minuto. Score dayon. Nakakuha sila nga maka-score. Naka 3-3 sila dayon sa aton sila mga bumbo. Pag extra time naman, didto naman nagsuli ang paya. Kay the momentum of the France nag-shift naman sa Argentina because they were the first nation naman to score on extra time. Pero second half na, 103rd minute na. 113, sorry. 113. So after 5 minutes to mo naman dayon pag-adjust naman sang France naka-score man sila. Penalty naman. Naka-score na naman. So no doubt Mbappe will be the next mambalta siguro limelight sang World Cup 2026 and might as well siguro may isa pagid ka World Cup na sa nga mga more or less 3 World Cup or 4 World Cup appearance ang kaya sa nakiti. He's just 23 years old. Na-mention mo ang 23 years old. Makonsider naton bala factor sa bahin abi karon sang France kagado disbintaha sa Argentina granting abi nga naka-score sila una duwa. Yes. Tapos nagpasulod sa second half. Sa second half to nakabawi dayon ang France, score sila duwa, natay nila. Tapos sa muna nagdugang ang Argentina isa, nakadugang man isa ang France, but amot ko siningon coach, sa Argentina abi hindi taman madinay nga iban sina dira medyo may edad gid man. Actually may edad gid. May edad gid. Unlike diri sa France, ang lineup nila 25, 26, 27 mas bata pag idira kay si Mbappe gani mga pila pa lang edad ni Mbappe? 23. Makon mo na. Anday bata ni isang former World Cup champion France national team 1998 World Cup champion si Lilian Thuram, si Marcos Thuram, 21 years old din na. So makabigta nga factor ang edad. Dako gid ang mangin influence niya because they were tactically managed by the coach or by the pitch manager. Cause kung ikaw may edad ka, ang conditioning mo once galawig ang pace ang hampang, gadugay, gasink in ang fatigue. So, may nag-sub to ya sa piyak nga 20, 21 years old, very prime, pisik-pisik pa na yan. So, kung sa mga tinaga, pag yung Rosgan. Yes, ang conditioning sina actually kaya pa mag-extend.
So, medyo may tactical approach man nga ginobra si Deschamps, nga coach ang France. Pero ang ako lang na-notice kay Scaloni, the Argentinian coach, may tactical man siya nga ginobra nga substitution, pero do tama pakatimprano para kay Di Maria. Ginbuslan siya ni Acuna, but do hindi nakakompensate sang performance ni Di Maria, ni Acuna, si Di Maria kay hindi mo to yung mapadipinsahan, isa lang ka primary defender. May alalay gito yung dapat. Karon coach, kadto kita sa penalty kick na. Diri na sila dag-anay ang iban gambal nga ma-save patani to sang goalkeeper sang Argentina ang tira ni Mbappe. Ugali kiti nakita taman nga ang pwersa sang sipa ni Mbappe ara gidya. Pero kung i-comparar mo naman sa Argentina, why man gid sang persado nga sipa gindala nila sa taktika, Coach Carl? Actually, kung sa penalty shootout, Bombo Cham, we call this certain platform sa penalty kick or penalty shootout nga angle or precision or facing sang imo nga tiil kung diin mo gusto i-shoot. Actually, may ara na sila, may mga certain analysis pa ng goalkeeper nga basahon niya na kung paano paghulog sa nga baga mo, kung diin makadto ang pasulod sang hawid sang balikawang mo. So may ara kita na kung football ka, may ara kita na kung mag-penalty shootout kami ginatawag kita nga first post kag second post. Like for example, if you're a right footer, so ang right side mo ng first post mo. So kung tanawon mo, kumbaga pa mo na strong side mo. Yes. Ang ako niya nakita nga mahambal ko nga daw ma-share ko about sa penalty shootout nga muto ang nangin outcome. These particular young players are inexperienced when it comes to World Cup penalty shootouts. Kung mga Giroud ka Griezmann, pati ko siguro. Pero wala puro to tanan kabataan except lang kay Mbappe. Yes. And again, magic bunot sa side sang Argentina because ang ilang second kicker, which is isa man ka superstar, si Dybala, bataon pa man na. Pero ang platform is a superstar profile. So siya tong second kicker, so na-maintain ang momentum after ni Messi. Actually, ang kay Messi gani isa lang gid siya ka direksyon man sa ginlumpatan sang goalkeeper nga si Lloris. Galing ang angle medyo kabos lang. So mo to feeling ko do kadako gid sang ara nga mahambal ta iya gid well deserved gid ni Argentina. Kag sa France siguro apisar nga do medyo kulang jutay sa experience kay mga kabataan naghampa mga pamatanon, pero balantayan coach sa mga masunod sini nga World Cup ang France Marigroup na sila, ang ila subong nga lineup balantayan ma-rebuild na sila. And anyway, just to add on, kahapon, kagina gali, though pag toss coin with regards sa penalty shootout, may mga tactical approach pa na da. Like for example, if pag toss coin, agang imo gimpili, amo tong nagwa, so you have this particular advantage kung ano ang imo i-choose. So kung ara ka sa stadium, may ara na sa divided nga area. So like for example, dito sila nag-penalty shootout sa side sa fans sang Argentina. So, might as well, kahit pa paano, may pressure sa kabataan nga wala pa experience. Actually, medyo makabahan kagid man na. Basta ga shootout, kapin pa hindi ka kapasulod. Grabe, ginaya. Ang next mo na itong set of kickers, masink-in man na itong pressure. Si Ugaw ay kapasulod si first kicker ko. Dapat may pressure. Amo man na ang nakita ko nga a little of siguro factor pero inexperience with regards sa pressure nga i-manage ang kabataan sa pag-shootout. Dito, kay kung tanaw mo, ang isa lapaw. Ang isa salo. Oo, do kagdason do gindali isang second kicker to nga number 20 sang France. Pagpito, nag-anot sa dayon, why siya nagkuha pa pacing, why gintanaw ang kung pwede yan ma-faint ni si goalkeeper mo na bla. Okay, coach, bilang isa man ka player sang football or soccer, kung sa penalty kick kag ang kadalagan abi is on the line, kung ma-save or maglapaw kag kung hindi ka kapasulod bilang isa ka player, may
effect na sa imo? Psychologically, emotionally, anong effect sina, coach? Yes, may effect gid. Like for example, sa stage pa sa World Cup, grabing epekto sina. Well, iban sina ka-depress. Like for example, the time nga championship sang Italy versus Brazil, nga si Di Baggio nag-shoot, nga gina-expectar nga mag-shoot. Masulod gid. Oo, lumapaw ato do si Tafarel pa to that time ang goalkeeper sa Brazil. That was the time nga pag-champion sang Brazil. Hasta subong ginaliwat-liwat na sa video, makita na sa ti ang imo sinadara nga ano ni nga horror sa imo, nightmare ibalik-balik. I guess that was Brazil. That was 1994 World Cup. For sa total overview for the 8 World Cup experiences ko sa paglantaw sa World Cup, amo gining pinaka-competitive, pinaka-hawat-hawat, grabe ang change ng pacing, sang momentum, hindi ka kambal nga, yes, daog na kami. Well, Yes. who could say nga daog na si Argentina within a 2-0 period. Kay ti first half daw duway pagyapon ga-adjust ang France. Duway na ganaw, no? At in a span of 2 minutes, why gani bawi dayon. Bawi dayon. All right. Coach, makita na naman kita hindi sa sunod yang FIFA World Cup ha. Kay may FIBA pa. Kag sa FIBA, diri ang Pilipinas isa sa mga host. So mag-updanay naman kita sini sa paghatag sang dugang nga mga impormasyon sa aton sini nga mga kabumbo. Coach Carl, may dugang lang ko bombo champ. Yes. For the overview sang tanan nga ga sunod sa World Cup 2022 since day 1. Actually, ang aton nga World Cup will be held sa 2026. This will be held sa USA. We have 3 sets of venues. Mexico and the Canada. other one is Canada. So, amo na siya. And another update, this time the participants or number of nations that will participate for the particular World Cup for 2026 is 48 countries. 48 hindi na 36, 48 na. Yes. And a little overview, gamay lang, kay ti kita kung tanawon mo, we've been tapping out topics like for example football. We've been analyzing games with the basketball. So gamay lang educational platform sa aton nga mga tigpalamati. Ang aton gali ginatawag nga football was founded by Ebenezer Morley. Hindi man siya single-handedly nga gintagaan or gin-endorsed nga siya gid ni ang literal nga nag-found sang football, pero siya ni ang ginatawag nga father of FA, which is amo na siya ang Football Association sa country nga England. That was established 1863 pa. Then another for the record, a little overview sa mga football fanatics. Way before pa, ginahampang niya ang football. 206 BC to 220 AD. Amo ning ginatawag nga Kodju. Dito na sana na-trace back sa China. So, a little overview kung ano kagdiin na gali ng football. Then, hopefully, suportaran nyo. Actually, ang Iloilo is a football country because very kita sa football. And Kabay pa maka-qualify man yes, ta ni yes, coach. Last inputs kung nga ginabuangan gid ni ang World Cup. Tagaan ta lang kamo overview ara subong sa aton nga background ang championship trophy sa World Cup. Currently, ara kita sa estimated cost sang 1.1 billion sang ina nga trophy. Dollars, ha? So far, amo ng pinakamahal nga sports artifact or sports trophy nga might as well very popular. Kung tanaw mo na kumparar mo na sa NBA Finals or Larry O'Brien Championship Trophy, si Larry O'Brien Championship Trophy, doara lang sa 700 to 800 million. I-convert na lang na sa pesos. Ini siya 1.1 more or less billion. So, nga amo na kasikat si World Cup, nga amo na halos tanan nga nasyon nga ma-qualify gabuang sinadra, even maski hindi pa qualified nga nation, grabe ang aspiration, admiration nila sa World Cup. Alright. Sige. Coach, quickie lang ta kay do damo gayo naman to si. Oo. Well, una-una gid gina-shout out ko dagali si Migo Abian Raul Suarez sa Jimberg sa Baybay sa Villa. Salamat sa pag-akomodar sa among kagina maski alas 3:30 na kami. Well, daog siya kay Messi siya kag Argentina siya. Sa grupo ni
Magsaysay Football Club, sa Presensya Brothers, tanandra sa mga grupo sa Magsaysay, sa grupo sa Mandurriao Football Club and Ilonggo United FC. Ton mga amigo sa kay Architect Mandy Dilaliarte, mga upod ko sa una sa Varsity sa West, si Gerson Tade, si Ferdinand Padernal, mga grupo man sa West, nga gampang man football, si Doc Ruel Magan. Then, ton grupo naman sa basketball, Iloilo Sports lang, Basketball Referees Region 6 by George Serapia, JMQ Styles by Mr. Ken Fantonalgo, kag Iloilo Praetorians Ball Club. Kagang, siyempre, ang akon gina-organize, kag founded nga Iloilo Ball Club's Basketball Champions League. Oh, si Bombo Gregorio. Cham, salamat. Si Gregorio Lucio pa shout out to. Si Toto Greg gali. Kamusta ka da sa clan? Ang mga purpose beneficiaries ko dali pa ba? Toto Greg, sino pa nalimtan ko? May Romel Lago si Pare Romel Lago sa Vani Construction, ginimo ta na ka mayor. Sino pa gid? Gentlemen sa sports lang, Iloilo Sports lang. All right. Sige. This is not the last for Coach Carl. Kay damo pa ni nga mga chimpo nga mag-updanay kita sa gyapon diri sa aton sini nga pagpangalangan. Coach, salamat gid sa liwat. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbot ikutom na lamang kita diri kay ang masunod nga programa amo ang kahapon lamang program with Tita Regine. Salamat man sa Bombo. Ini si Bombo Chama Blanco, Vergabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo, Oras. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo.
Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bombilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka, Dr. Good afternoon sa inyo mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Happy Monday sa inyo tanan-tanan. Yari na naman kita. This is Tita Regine. And we are ready to bring you beautiful stories sa sininga hapon. Samtang nga nagahilapit kita sa Pasko. Kumusta ka mo? Kumusta ang inyong weekend? Kumusta man ang inyong mga istorya dira? Kung tapos na, well, ano pang ginahulat naton? Ipadala na i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala na sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine welcoming you all and kabay nga enjoy na naman kita sa sininga hapon and kabay man nga matapos yun ang inyong mga istorya so that mapadala nyo na diri sa KLP. Let's check ang ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Syempre, feel na feel ang Christmas. It's 6 days to go before Christmas. Mga kabombo, kag-ari naman ang atong ambahanon para sa inyo. This is from the Bombo Music Festival. Medyo masubo, batago sa puso ang mensahe kagang katahom sang kanta. From Elmar John Bolaño, May Pasko Man sa Gihapon.
wara takon ginbunag nga manggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagusto sanda bisan ano pangayon kasubukay bigado tamon mo. Pero si tatay puwerte na kapisan kang paglaom wara na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya sa sunod bulan mapaabron tanan. Tatay ko maghandam kao, tatay ko malanggaw, tatay ko paglaom kao kang aton pamilya. Kapikadoon tapuson ron, tatay ko paalam ron sa imong pagbalik pamilya ta masulhay na. Ng ana kontrata, siyang kabulan tanang nga madura, pero mapaskuan na tayo diin karon babatsyag manabi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irikalo, presensya niya lang masadyan na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang gahoy nga rektanggulo. Sa diin karon kay manupas kuwan na nagkaginbayaan mo ang imo pamilya. Dahil bisan pikado lang kita, basta kumpleto kita, kung mahagapot ang Paskwa. Pero kang Diyos ginpaumikaw, ang Paskwa masubok, ang tatay kami nawadhan. Apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon. Bisan si tatay wara ron, may Pasko man sa gihapon. Tatay ko
Abot ang Pasko, pero kang Diyos kinbawi ka. May Pasko man sa gihapon, Elmar John Bolaño para sa inyo. Mga kabombo, oras naton 29 minutos na makalipas ang alas 2. Again, this is Tita Regine and ready na ako to give you our first story sa sininga hapon. Samtang naga plaster na kamo dira. I hope very comfortable gid kamo kag medyo may gina sip-sip. Sip as in gapangapi-kapi or maybe juice or tea, whatever, samtang nga nagapamati. Ari na ang istorya ni Lolo Dencio Sangharo. Dear Inday Regine. Bago mo basahon ang akong nga kasaysayan, mangayo ako sa maayong hapon sa tanan nga katapo sang Bombo Radyo. Sige, ginahatag ko gid ang ginapangayo mo nga maayong hapon, Lolo Dencio, maayong hapon gid sa imo. So labi na gid sa imo, Tita Regine, ang akong nga kasaysayan parte sa Christmas kag parte sa New Year. Nga may kasubo kag kasadya. Una, ang Pasko kag bag-o tuig. Nadumduman ko pa, Inday, nag-iedad ako 12 years old. Inday, Pasko, wala gid kami Noche Buena. Nagsimba lang kami. Tapos misa, nagpauli lang, kag magtulog na lang dayon. Kay bisan pandesal kag kape, wala. Hasta nga naabta New Year. Nakita ko si nanay, gapanampuay sa bintana. Namangkot ako sa lingko, Nay, anong aton handa? Nakita ko, nagtulo ang iyang luha. Gasiling, anak, wala gid. Nabalaan mo man kung ano kita kapigado. Tanaw na lang kamo linupok. Sa una, Inday, wala kwitis. Ang kanyon nga kawayan ang ginapalupok. Si tatay, ginbitay ang tubo nga salsalon. Pagabot sa New Year, ginatingting niya. Maayo, kay may nagdulong sa amon sang bihon, kag spaghetti, kag pandeleche. Amoto ang ginsaluhan namon. Ang una ko nga kalipay sa Christmas, sa nakaobra na ako sa barko. Una ako nakasaksi sang Christmas party. Inday, kasadya gali. Kaya ang tanan ng pamilya sang crew sang barko, ara. Bale, 3 kami ka barko. Kaginday, ara ang tanan nga pagkaon. May lechon nga baka, kagdamo sang hinampang sa mga bata sang crew. Inday, amo ato ang pinakasadya nga Christmas sa akon kabuhi. Kag diri ko nga napalipay si nanay kag tatay, kay nakatilaw na sila sa mansanas kag ubas. Kag nalipay sila kay ang tanan nga apo, ara. Ari, Inday, masubo nga New Year, bisan malapit na ang tropical depression, naglakad gid kami kay para makahingagaw sang New Year sa Iloilo. Kay maagya namon ang barko or ang bagyo, maagya namon ara sa Masbate. Nagpalipod ang amon nga barko sa Romblon Bay. Tama-tama, Inday, alas 12 sang gabi, ara kami sa Romblon Bay. Alas 12, nagpinalupok man kami. Ang rebentador sa drum, ginhaboy. Tapos, gapalupad kami kwitis. Kag sa tubig, naghaboy kami sang flare, Inday Regine. Tama ini kasanag. Tapos nagkinaon kami. Samtang nagkakaon kami, kinuha ko ang ginhimo ko nga rebentador, lata ini sang soft drinks, ginputo sang papel, ginbutangan ko sang pabilo, pero Inday wala ini pulbura. Gintong-tong ko sa lamesa, kag sindihan.
Nagdinalagan ang pasahero, ang iban gatabon sang iladulunggan. Natingala sila, wala maglupok. Dali-dali, kinuha sang upod ko kag magsiling, Tikoy! Ginakigan ako sa ngamon official kay damo ang kinulwaan. Ari Inday, parte gihapon sa Christmas party. December 25, 1996, gabiyahe kami. May Christmas party kami. Damo ang amon games, exchange gifts, eating apples. Pero Inday, hindi apple, kundi paasang manok nga fried. Ginhigtan kag ibitay, pauna-una ubos. Tapos, coins, mga 10, 5, ilubog sa harina. Pauna-una ubos, kuha sang coins. Pag una siya ubos, kuha sang coins, iya ang price. Tapos, games, exchange gifts, Inday, galalain ako. Kay ang nagabot ko, piyeta, human sa marmol. Pero Inday, hindi ko nagustuhan ang itsura ni Jesus. Tama, kalapsi. Ginsabak ni Virgin Mary. Daw tuod. Nagkumod ako, siling ko ano ini, Christmas, Biyernes Santo, nakuha ko. Siling sa upod ko, mahal balain na. Gintago ko na lang. Ang akong gift, 3 ka duster. Tapos, disco, nag-ininom sang beer. Pag abot 12 o'clock, nagbutang sang Noche Buena. Ano man iya Inday? Nadula ang lechon. Balan mo Inday, ang lechon bala gamay, do idik. Tingin patawag kung sinong nagkuha sang lechon. Ibalik kay saluhan naton. Pero Inday, wala gid mabalik. Sige na lang, nagkinaon kami. Tapos nagpa-raffle para sa pasahero. Ang ila premyo, key holders, payong, calendars, t-shirts, puro may logo sang kompanya. Pagkaaga, antes kami magdungka, nakibot ako. Kay miginduhol sa akon, 1 ka putos. Gintanaw ko, hiniwa sang lechon, mo mga tuntugid ka mo, hambal ko. Ipos ka lang, di ka manugid. Ang nagkuha, ang amon siman. So daso naman nga tuig, Christmas party gihapon. Natabuan, ara kami sa pier sa Manila, sa Sundeck, ginhiwat, kag kun sa dining saloon, damo-damo masabad. Labinagid ang porters kag Esteba. So alas 7 sang gabi, nagsugod ang amon nga Christmas party. Una, nagpray kami anay, tapos nagkanta kami Christmas song, tapos may nagkanta vocal solo, tapos nagsugod ang hinampang. Pauna-una habok sang dako nga lobo, tapos palukpon mo paagi sa agtang. Kung sino una kapalupok, may prize dayon. May prize, may premyo. Tapos itlog, pauna-una pusa, ipiton sang sagang. Kung sino ang una kabuka, makaluluoy kay gailig sa imudughan. Tapos, tomato dance. Okay? Ang kamatis, nga tama kaluto, ibutang sa agtang, ipitonin mo or ipitonin nyo sa imong partner, masadya Inday, kay kung matamaan ninyo kaipit, syempre mapusa ang kamatis, ti mailig sa inyo guya. Ari Inday, ang pinakasadya, kamatis, isulod mo sa tuo mga tiil paagi sa sidsid sang dilargo. Itulod ini sang partner, nga babae, lapos sa wala mga tiil. Sa makalambot sa ibabaw, way siya kahibalo, nga nahulog na sa wala ko nga tiil. Busagad niya pangita, sagad niya pisil-pisil tiil ko. Sang ulihi, nakaabot ang kamot niya sa eggs ko. Sagad niya pisil, nagsinggit ako, hoy! Hindi na ina kamatis. Eggs ko na ina. Nagsabat siya, ay, tingala ko dumahumo. Pagkabatisang iba, nagsagad sila kinaladlaw. Hasta ang amon nga official, nagkadlaw na lang. So pagabot 12 o'clock, snacks kaginom. Tapos, disco, hasta mag-aga. Ari Inday, wala na ako sa barko.
Nag-join ako sa isa ka association sa mga gardeners ng ornamental plants. Mga isa ka tuig ang amon nga association. December, nag-propose kami nga mag-Christmas party. Nag-meeting kami nga sa sikat nga restaurant sa Villa. Dito kami ma-party, tapos ma-exchange gift. Hindi magdubo sa 200 pesos. Ang pagkaon kag drinks, sabat sang amon nga association. Inday ginpili ko nga exchange gift, isa kada ko nga crystal ball, bali tag 455 pesos. Pagabot sa Christmas party, ginbutangan number ang amon nga gifts. Inday, wala na happening, kinaon dayon. Tapos, nagabot-gabot kami. Na-shock ako, kaya ang nakuha ko, isa kagamay nga kwadro sang artista. Pagbukad ko, binuyan ko dayon, ti Inday, buka. Naghambal ang upod ko kanugon. Sabat ko, ano nga kanugon? Tag 35 pesos mo lang ina sa sidewalk, dala tapak. Gainit ang ulo ko, kay daw grade 1. Oh, yun kabi man. Ang isa ka upod ko nga babae, galalain man, kaya ang nakuha niya, isa ka hiwa nga fruitcake. Why, bala niya ginbutang sa lamesa, kag magsiling, oh, kauna ninyo, do panos naman ina. Abi mo Inday, ang tagiyas ng amo nga gift, puro pa may sarang sa pangabuhi. Galing Inday, puro bagit. Naabala nga buhian nila si Rizal, gapamalhas. Pagdason nga tuig, nag-propose naman kami nga mag-Christmas party. Nagsabat ako, may exchange gift na naman? Hindi, na ako mag-intra. Sabat sa amon presidente, lain ini, sa bukid kita sang Kalinog. Sabat ko, kalayo naman ina. Sabat sang upod ko, malapit lang, 7 ka poste lang, halin sa karsada, sa amo na ina. So alas 6 ang aga, ara kami sa Plaza sang Haro, dira kami nagtilipon. Nagbakal ako tinapay kag bihon nga luto na, kag soft drinks. Nagsakay sila sa dako nga van, kami sa jeep, kay hindi ako kasaho sang aircon. Bale, 4 kami. Pagabot sa Lambunaw, naghambal ako nga mahiihi ako anay. Samtang nga nagaihi ako, nakita ko ang upod ko gapanghihi man. Galing nakita ko ya, amat-amat siya uy-uy. Pagkita ko, nautod ang akon pangihi. Wala ako pamabatak ang akon nga brief. Gindalagan ko siya, buligan. Nagsinggit ako sa upod ko, nga buligi ako anay, si Sir Gatiskog. Mayo Inday, wala tawo. Kung may tawo, nakita, siguro akong tinago. Kay ang brief ko, ara sa tuhod ko. Ginpasaka namon sa jeep, kag paimnon sang tubig. Ginpamangkot ko kung anong pamatsyag mo. Tisabat niya, gutom lang siguro, kay wala ako kapamahaw. Kinuha akong balon ko, kag ihatag sa iya. Sa laktod, nakalambot kami sa amon nga kaladuan. Inday, tama ka taas. Namangkot ako kung ano ini nga bukid. Sabat sang upod ko, sa Nicolas, dira kita masaka. Sa laktod, nag-alabot sila, masighakwat sang amon balon. Ang isa ko kaupod nga lalaki, gapasaan sang isa ka karton nga mineral water. Gahambal siya, buslan ko siya sa pagpasaan. Gindaho ko sa iya, kag buksan dayon. Ginpanghatag ko isa-isa sa ila. Naghambal ako, ano pang pasanon mo? Ang isa ko kaupod nga babayi, galukdo sang isa ka tray nga pansit canton. Gasinggit sa akon, buligi man ako. Sabat ko, agwanta ha, kay amo ina ang gusto ninyo. Ang isa ko kaupod nga babae, gabit-bit sa duha ka kaldero nga minudo kag adobo nga manok. Do naluoy ako, ginbuligan ko siya. Alas 11 sang udto, dito na kami sa ibabaw sang bukid. Maayo Inday, kay puro kawayan ang amo na agyan. Wala kami matamaan sang init. Inday, kanami kali dito sa ibabaw, makita mo ang bilog nga banwa sang Kalinog. Kag Inday, kanami sang iya nga balay, human sa kawayan, kompleto, may CR kag shower. Galing Inday, wala gid pamalay, puro kakahuyan.
Pagabot namon, ginpagwa ang tanan nga pagkaon. Nagtimpla sang juice ang upod ko nga babae. Naghambal ako, anhon mo ina, wala ice. Nagpabakal ice inday sa banwa pa sang kalinog. Pagabot sang ice, gamay na lang. Antes kami magpanyaga, ginlibot kami sa iya plantation sang prutas, rambutan, kag kahel. Ang ginapabugal niya, ang iya nga pili nut. Inday kadamo bunga. Tapos kipakita sa amo ng iya bubon, hambal niya, bugay sang Diyos sa iya. Kay ara sa ibabaw bukid, damo tubig. Ara sa puno sang kawayan. Sang nagbatsyag kami gutom, nagpauli kami sa pagpanyaga. Samtang kapanyaga kami, naghambal ako. Di na, ginapabugal mo nga Bisaya nga manok nga luto sa labog. Ginbutang niya, isa kayahong. Naghambal ako. Ay, amo lang ini kadamo sa aton, isa lang ka manok. Tinagsabat siya, balan mo nga budlay dakpon. Sabat ko, balibad. Ginsaway ako sang maedad sa amon nga amon nga member. Gawdi ka reklamador sa imo. Ara na ina, anhon mo kay amo lang ina ang masarangan niya. Tinday, 3 lang kami nagkaon. Tapos panyaga, nagtululog ang upod namon nga babae. Ang upod namon nga lalaki, naghampang pusoy. Ang nabili nga pagkaon, ginpanghatag ko sa tinawo nila, kay tinulok sila. Ginsaway ako sang upod ko nga babae, kay pamahawon niya. Ginsabat ko siya, kadalok sa imo, ano ibalik mo pa ini? Mapanos na ini karon? 3:00 ang hapon, naghimos kami pauli, diretso sa Pasig City, sa pagbakal pinya. Inday kabudlay, gali magdulog sa bukid. Ang upod ko nga babae, gasinggitan. Hindi ako kasarang magpanaog. Paano inday? Tama katambok. Gipalapitan ko siya kag singganan nga aba ka sa akon. So sinday nagsagad sila kinadlaw kag magsiling do karabaw na kabugat paabahon mo. So amo ato ginpasakay siya sa karosa. Primero kay matapan ng alagyan, gapungko siya. Sang sa inaraduhan na, gasagad siya singgit nga matumba siya, nagkamang na lang. Gasinggit kami, sakay ka na lang sa karabaw. Ginhimo siya kaladlawan. Sige ang singgit niya, nga hindi na ako magliwat upod kun amo man lang ini. Pagabot sa Pasi, nagdulhog kami sa pagbakal sang pinya. Abaw inday, kadamo sa ila, masigtanyag sang ila pinya. Gatulok-tulok lang ako. May isa ka bata, sagat niya ako pilit. Gapakitluoy nga baklan ko, kay wala pa siya benta. Kay bakal pa kuno nila bugas. Kay naluoy ako, ginbaklan ko siya. Naghambal ako, sige, baklan ta ka, basta pilion mo ang dalag ko. Bale, 2 ka bugkos. Pagabot sang bata, ara, ginbaklan ka na, hindi ka na maghibi. Ang sinsilyo imo lang, Pasko ko. Nakita ko inday, nalipay gid siya. Sa laktod, nagpauli kami. Pagabot sa plaza sang Haro, nanaog ako dalahambal. Sa sunod, sa Balaan Bukid naman. Inday, amo ini, ang memorable ko nga Christmas. Sa liwat, Lolo Dencio, sang Haro. Lolo Dencio, thank you so much sa mga gin-share diri sa amon about Christmas, Christmas parties, exchange gifts. Lolo ka sutil gid sa imo, ha? Well, about exchange gifts, it's not about, no? It's not about giving gifts. It's what is in your heart. It is about the condition of your heart in giving. So, siguro yung iban sa ato nagkaka-disappoint because we put expectations. Like say,
If mahal ang aton nga ginhatag, we expect nga mahal man ang ihatag sa aton. But sad to say, it doesn't follow nga amo gid ina ang nagakalatabo, especially if ang iban medyo amo lang na ang ilang masarangan, basi kung ara man tukod ng limit nyo is 200, basi dira man. But any which way, bisan lang ang imo nga mabaton this Christmas, pasalamatan na lang naton ina. Anyway, once a year nga pag hinatagay, nga pag exchange gift, so you cannot expect everyone to be very brilliant in giving and to be very, very generous in giving. But ang importante dira is what you gave. And that thing nga imo nga ginhatag should come from the heart. Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Thank you so much, Gid, sa imo, Lolo Dencio, sa kundin-din ka mo nakalabot sang pang Christmas party lang, no? Inagad mo sa Bland Bukid, why isang may naghuo. But the place, according sa imo, is very good, and the house is also nice. So at least experience man, di ba? Sa last sentence mo, diri amo ini ang memorable ko nga Christmas. So, without those experiences, wala ikaw sang memorable nga Christmas. So, appreciate everything. Learn to appreciate everything. Even ang mga kapalpakan ng mga nagakalatabo. Kaya amo na ang sadya, amo na ang beauty. Salamat, Kid, Lolo Dencio, and Merry Christmas, Kid, sa imo. Oras naton, 50 minutos. Makalipas ang alas 2 sa hapon, magapanubalik ang KLP. Pagkatapos ng Kid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars,
fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon. Pambayari ang mga importante ang kahiwatan dito sa Plazuela de Iloilo sa siningang semana tubtob sa Disyembre 24. Sa iningang Biyernes, si Mr. Totong Villaruz kag ang iyang banda ang natala nga magdulong sang ila pamasko nga regalo pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka matahom nga musical show sa sulod sa 2 ka oras sa Disyembre 23, Biyernes, sa concert at The Plaza, Magalupok, alas 6 sang gabi. Sa mga kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 25, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latolda sa mga luyag nga magtambong sang misa sa adlaw nga sang Paskwa sa among nga petsa, alas 11 sang aga.
Sa tion sang misa aton nga pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayohan ilabinagid sa mga tinion nga hindi kinaandan. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Mga istorya ninyo, pwedeng-pwedeng nga i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or paluparon care of sa kahapon lamang program DOFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Kung lapit-lapit lang man ka mo, dala na pamasyar, no? Diri sa syudad, ibili lang sa guard, diri sa may Sky City Tower, ang inyong mga istorya. O kung nag-join ka mo sa ating promo 1 to Panalo Year 21, pwede gid i-apid ang inyong mga istorya, ibilin lang sa kay Mamang Guard sa Idalom. And again, sa ating Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Anong kaadlaw na lang, Christmas na mga kabombo, kagaring isa ka matahom nga pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay ating batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan, puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko, sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan ko, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko
Pasko na. Oh, anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na. Oh, mas maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Mga kabombo, maraming salamat. Buwas na naman. Liwat kita ang mag-aubdanay sa gihapon na ninyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you